RMN. Oras sa Pilipinas, alas 9:50. Patrol 774. Ambulansya, Sangkanginan, Emergency Hotline, Sangpunuligan. Operator. Searchlight sa kadulong, Rescue Group sa tiyon sang pagkakinanglanon, mata kagtulungan sang kagabihon. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Patrol 774. Oras na ton mga kasama, nakalabor kita sa 50 minutos na nakarigat sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa ato nga makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga distrito sa nga Lapu sa Pasharom, Mandaluyong Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marubutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan makasama, good evening. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan. RMN Patrol 774. Sa kinandan makasama diri sa aton nga pangalagad, liwat kita nga magatalaka isang pila ka madalagko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingasyon nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan maging kaupon man aton karon na ma-report nga impormasyon na gikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kantaran sa ila na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinandan ako naman ang inyo kasama, Radyoman John Alojado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama. Today is Thursday, August 13, 2020. Bao, Radyoman Will Picha 13, nagali kita subong, no? Buwas 14 na. Ang Sabado, Picha 15. Sa malipot nga sigulanon kung nagatrabaho kagagang sweldo mo, Radyo Manuel, ara nagatuon sa Picha 15. Labalaban, buwas palang kadaan, birthday na ni Manuel. Do apelido ya. Si Manuel Do. Pariente ni Peter Do, ni Jan Do, kag ni Aborido. Wala, sige. Sa tanan-tanan naton nga makauturan ti sa mga sweldo 15-30 ti buwasa. Laban-laban sa buwasya piho na. Disgrasya na gid ni laban-laban. Puno-puno naman ang ibabaw sang lamisa sang handa ni Mrs. para kay Mr. kag para sa mga kabataan. Ina sa mga may pamilya. Pero sa mga wala sang pamilya, laban-laban puno-puno naman ilalamisa kag ilang refrigerator. Mga kasama sang marka kabayo, marka agila, marka no paging nga mga marka ni marka demonyo. Namalaban kung wala kay imo ya Radyoman Will sang kinatawag yang asawa kag pamilya ang imo nga sweldo kadto sa ilim non Will, no? Tuod ginaya Will ya man nga agyan tana mo asus moriones ti garapon ni Santissima o bisan bisan utong adlaw ya Radyoman Will ya ga laklak mo. Patrol 774. Pero ti dapat subong ang imuon sa ato sini nga mga tagpanamati sa aton nga mga kauturan. Dapat subong ang imuon yo abi nyo kunano. Supot-supot kamo kay man nga importante subong nga may sinuptan kita. Bisan gamay-gamay lang nga sinuptan da Radyoman Will. Kay hindi naton masiguro nga aton nga kwan nga kaugalingon. Ilabi na gid ang sa ikaayong lawas mga kasama.
Patrol 774. So gani sa ato sini nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. Standby na sa ato sini nga pagpangalagad. Medyo maulano na nga ato sini nga panahon. Sa tion sa nga sining kada kasisidmon kada hapon da Radyo Manuel, no? Kaulan-ulan kita hasta magagabi kung kaisa. Although ang bagyo ta hindi pala daway naman. Ang intertropical convergence zone ta daw. Hindi pala ang low pressure area to sa nagligat to daway naman din. Pero galing kay Chimpo nagibasang tig-urulan will mo. Patrol 774. So mga sa rason kun nga ngati kay kumo kay Chimpo na sang tig-urulan. Amo ning rason kun nga ang mga kasama nga hindi mapaktan gulpi lang maga-ulan. Gulpi lang magtulo-tulo si Haring Ulan. So sa ato sini nga pagpangalagad kuan gid kamo sa aton nga mga kauturan. Permi lang hindi gid magsulay masyado kay Pasi blawel kon grabe nga daan subong nakaka-touch nga daan subong ang sitwasyon ta. Sip unon ka lang Radyo Manuel kag magpuno pangatse pagkatapos puno pangatse kabit tanang nga tao gatulok simo dayon. Concern sila simo i-report ka lang sa barangay. Dayang barangay opisyal nga kadto simo rin ka maghambal nga ayahay to. Sir, pwede pasugat ka di sa ambulansya. Sang una may kasama trangkasuhon kay hilanaton kada sa wala lang mo. Babayaan ka lang nga sang imo nga isig kapariyo sa kasilingan mo. Pero subong niya hilanaton ka lang pulo pangatsi ka lang. Laban-laban magkasama. Tupad balay mo concern dayon mong makadto to sa barangay. Tapos sa mga barangay opisyal concern dayon si imo makadto to sa mayor. Tapos ang mayor concern man si imo pasugat siya ka. Padala niya pagka-ambulansya. Pwerte ha. Hindi pala na nakakatat sa sos Morione. So abi nyo lang ha. So istoryahan talaga karon magkasama din sa ato sila nga pagpangalagan mga pila na ka mga dalag ko nga mga balita kay information. Diri sa ato sila nga pagpangalagan mga kasama. Ari kita karon sa ato na nga mga pila ka mga headlines. RMN Headlines. Sa aton nga mga headlines mga kasama 59 anyos nga lalaki. Mga kasama, isa na lang katuig, senior citizen na ni Radyo Manuel. Gin report, kag nagreklamo sa pulis. Ngayon siya mga kasama ang gin kastigo ni Vice Governor John Edward Gando sang probinsya sang Guimaras. Upod sa tatlo niya tanan ka mga bodyguard. Mga kasama, dira mismo sa may puerto sang Banwa sang Hordan sa probinsya sang Guimaras. Ang aligasyon sang 59 anyos nga lalaki, mga kasama manog senior citizen na lang na. Kung imo ng tawon ni kung imo ng tawon Radyo Manuel ti senior citizen na gini. Isa naman ang katuig ni nadog ng isa katuig para mag senior citizen, hindi ba? So mga kasama, isa na gilang ka tuig na bilin man og senior citizen na ni mga kasama pero ginkastigo pa. Mga kasama sang mga bodyguard ni Vice Governor Eduardo Gando or John Edward Gando upod siya nga mga bodyguard. Sa aton nga pag-inchindi may posibilidad Radyo Manuel nga kung si Vice Governor John Edward Gando lang ni isa, hindi man isa magtandog sa tigulang. Ang iya sinigasalig kay nga may ara sa nga mga tatlo ka mga maabtik kamot nga mga bodyguards. Pero kung siya lang ni isa, bisan pitkon mo ni Ilonggoro ni John Edward Gando ni laban-laban hindi ni magbalos, hindi ni magbato. Galing kay gasalig kay may dagko sa nga mga bodyguard mo. May tatlo sa kaliabilog nga mga lalaki nga mga macho nga ginahimo permi nga mga bodyguards. Mga kasama, kag makita naton inasang masami. Hindi yan na pwede nga malikong kag malipod nga sa kadalakat ya may mga upod sa permi nga mga bodyguards. Amo na gid nagkamukawasik puder dire sa may probinsya sang Guimaras. Ang malain pa mga kasama Radyo Manuel, kay ang style sini ni Vice Governor John Edward Gando, mga kasama nga kon pananglitan nga magreklamo kay mo kag kon pananglitan ya daw medyo
may ara kabi nga inugreklamo kontra sa iya sila nga patakaran dira. Pahugon niya lang kaya permira juman will sang kaso. Hambalo niya lang kadayon nga ti pasakaan ta ka kaso kaya mo ni mo to. Ikwano niya kadayon. Si tao niya ka kag pahugon niya ka. Nga pasakaan niya ka kaso nga salig siya kay abogado sa wala labot siya ng abogado siya ti ang puder sa probinsya sang Guimaras ara siya. Makon mo bisig gobernador ka sa probinsya sang Guimaras. Di mga kasama daw halos sa Luzon nga halos siya perte ang puder terrible. So lang tawon tala karon kag hibaloon kag ipabati sa inyo karon mga kasama ang interview naton exclusive upod sa sining complainant mga kasama nga si Edgar Galon 59 anyos ang edad niya. Isa mga kasama kamanog senior citizen mabatasan pa ni Vice Governor John Edward Gando nga kastiguhon upod sa iya nga 3 ka mga bodyguard. Pero may ara man sabat kay Matiato sinidi fair ang aton nga presentation niya Radyo Man Will. Antes naton ni plastar karon ginpasabat man naton kay hatagan naton tsansa nga makasabat si Vice Governor John Edward Gando. Ang iya nga sabat inisyal naton nga napamatian mga kasama siling niya hindi na iya matuod wala ko na siya nga nagaway na sa matabo yang nga may nagkastigo siya kung may nagsumbag siya way na sa may natabo perfect na mo damo witness to Vice Governor. Damo witness pagkatapos ang itsura sang complainant sang nagtagreklamo bla Radyo Manuel Aracimo may itsura kada. Liog ko bilang tawbi kung wala kay sindan ta kasang itsura kay pakita ta karon itsura sang sining complainant makasama nga naghalabok ang itsura ya bangod sang inumol sang Vice Gobernador. Nubo-nubo lang ni gawa si Vice Governor John Edward Gando prong inumol sini daw ang lit man miara kada. Miara send ko na si mo ang itsura mga kasama ni Kwan Radyo Manuel ni sang sining complainant nga ini, no? Pakita ko si mi itsura man kay para nga makahambal bala si Kwan. Makahambal bala si inang kagakon bala. Daligid lang kay hindi ko makita ding Risa. Okay. Ara na send ko na si Imo Radyo Manuel ang tawa karon. Pakita ta naton ini karon magkasama. Ipakita naton ini karon kon natawabla ko nung itsura sa siring complainant kasama medyo gulang-gulang na nimo. Gatrabaho man actually sa ato siring gobyerno so karon lang Radyo Manuel kay ipakita ko kay headlines pa lang ta pagkomentaryo ta karon pagpabati ta karon sang tingog yabla Radyo Manuel sang complainant amo ni pagpakita ko sa inyo sing itsura ya karon insend ko lang daan simo para nga preparado kag preparasyon kun sa mga in Espanyol pa Radyo Manuel no inang preparin preparin apunten fuego. May istoryahan awel mo ang parte na sa preparin. Ano istoryahan tanay subong kun ma-headlines tanay. Istorya lang anay. RMN Headlines. May kwan balawil. Istorya anay Total puro man komentaryo na batian nyo halingina sa ngaga hasta mag-unto hasta sa kay Radyo Man Nubi plangadaan kay sa kay Radyo Man Eric yan Pamplona plangadaan komentaryo na tanan na batian nyo kun aga. Ulat-ulatan nyo gali kay mga kasama kay sa aga na may mabatian kamo da nga kwan, may mabatian kamo nga bag-o nga tingog. Hindi bla well. Sa aga da sa kay Radyo Man Eric yan Pamplona. May mabatian kamo nga bag-o nga tingog lapit na lang. Dali na lang. Kung nangakol pa amigo liya pare, kumusta? Yan nagkagwa ka na storel. Ara na sa dra na sa ka nakapertiliser sa kay Radyo Man Eric yan Pamplona partner yan sa mabatian mo na may partner na sa
Radyo Man Richan Pamplona palanganan. Puro tanay komentaryo na batian nyo. Pag-abot sa aga mga kasama. Kay Radyo Man Novi Guaso kay sa kay Boss Idol. Sa kay Boss Idol palanganan hindi na kamukagwantas ang purting nga hanos. Kabaga-baga na iyo bala tiagon kung magkomentaryo dang duwa ko na aga. Gabaga-baga na inyo nga bala tiagon, hindi bala? Nakaka-stress, hindi bala, Radyo Man Will? Sa kay Boss Idol palanganan matapos ika mo. Pagka-udto magkasama, dugangan pagit saan nga udto, kay Radyo Man Ronel Sorbito, tapos git. Ara daw, mati ko na may partner malada sa pilakadlaw. Ala nyo daw. No, pagkatapos may kasama, pagkagabi pagit. Hanuton sang lumalabrillas kag sang lumalabrillas kag sang you deposit the money in the bank. Tapos puro gikamutan loaded gikamudahan sang puro komentaryo gid. Ang tanan nga hangkilan nga mga angkorman kag mga komentarista nga nari di sa remen subong mong. Ang ako ni nagulo intral ko dito tubong na blaning ako mo. Hindi blawel? Tubong naman na ng akon ya di well mo. Tanang nga mga hangkilan nari na ganaan di. Ako na ko pinaka late night nga daan ti tubong naman lang aton Di para magkasama nga para Radyo Manuel nga makarelax makamudra gamay, no? Amo ni nga to ni moon. Istoryahan ta kamo anay parte sa ining preparen apunten fuego. Espanyol ni Wilmo. Balo ka may sang una nga tiyempo gira bla World War II. Naga-ininkwintrohanay ang mga barko di gira sang tada kada pungsod Radyo Manuel. Barko di gira mga warship na sa panawag hindi bla warship. May larga vista. Ang larga vista na sa Espanyol na sa panawag hindi bla nga tinaga larga vista. O silingon teleskopyo. Teleskopyo. Siling sang karon ang mga soldado sang Espanyol, no? Radyo Man Will puro mga agi ang mga soldado sang Espanyol. Inkwentro la mga soldado sa mga Hapon, no? Ang mga Pilipinas sa pahigadigad na kayong barko di gira sa Pilipinas siya hasta subong niya daw. Sang 1940 pa ng barko di gira tamo. Hindi kay kwentro gid sa mga Espanyol kag sa mga Hapon na. China way pa ni kay entrada. Espanyol lang anay kag Hapon na. Siling sa mga mga kapitan sang barko. Ang isa di manugtugda lang man nimo, no? Siya kapitan. Mga agi ni sila tanan mo. Kapitan. Ano bala inyo? Yung mga lagko lawas purti mga agi mo, Kapitan! May nakita ko nga barko de giyera sang mga Hapon. Ano? Kung magsubong sina, ipiparar ang aton mga kanyon. Siling sang kapitan. Siling sang iyang manutog na. Okay, kapitan! Ipiparar ang mga kanyon. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Pati tigulang agi mo. Sari-sari yung mga para kay temprano pa magkayuhom na kamo. Wait pa niya. Wait pa ko headline sa. Istorya pa lang ana ni para nga makarelax kamo dahan mas temprano pa. Pagkatapos, kundi ara na naprepara ng mga kanyon. Kapiton! Naprepara na ang mga kanyon. Kung magsubong sino, preparin, afontin, fuego! Bugong! Pati lupok sa kanyon, agi mo.
Patrol 774. Patrol 774. Amo na sang istorya sang preparin apon ten fuego. Mula na, why na sugpon? Sabi niya mo sugpon pa. Ang pinaka-highlight itong lupok. Patrol 774. Naiguro, amo rin naguro aton nga kwa na ino. Amo naiguro atong programa, ulo istoryahan talang guro, way paniguro sa may masuya sa aton tinga mango. Tamo. Patrol Ulo 774. istoryahan talang guro ni. Ah, naman pa may masuya sa aton di parte sa mga brain cells, di mo. Patrol 774. Wala, sige, ayos na. Naka-relax na kamo? Naka-exercise na kamo? Laughter is the best medicine, di ba? Okay na? O, naka-prepara na? O, sige, diri na kita mga kasama. Sa ato sila nga mga balita. O, preparar kamo magkasama kay ang complainant karon parte sa kay kontra sa kay Vice Governor John Edward Gando. I-preparar ta, papati ta na karon bilog gid nga interview sa sining complainant. Then pagkatapos sina ang bilog man nga sabat ni Vice Governor John Edward Gando sang probinsya sang Guimaras. Ipabati taman bilog man. Ang ambalya inisyal nga napabatian ko sa recorded sang interview mga kasama. Na interview ni sila kagay na recorded ni Radyo Man Francis Basco. Ang inisyal na nabatian ko yung panginwala ya. Ay ambalya sila niya, wala ko ya sila, wala ko kasumbag sina siya. Tapos ang hambalya sila niya, well, sila niya kung ginambal yagin man nga ginsumbag ko siya. Ya isa ina sa mga pamaagi ko nga sila niya basi mapasakaan ko na sa kaso kay Labilos ina nga mga statement. Kita mo gila Radyo Manuel, sa malipot nga sigilanon, pang-intimidar na ina, buot silingon nga pang-intimidar, mga kasama, pahugon mong tao para hindi na magreklamo kontra si mo. Hindi, Blawel? Grabe abilidad ni John Edward Gando, amo ni perming abilidad dyan na. Damo-damo na ni ini siya sanggin paagyan nga mga tao dira sa may probinsya sang Guimaras. Nga once gani magreklamo sang iya nga mga pagtinunto dira, sang iya ginahimo nga mga pagpang waslik puder, pagpamintas, mga kasama, no? Agyon niya kadayon sa hambal nga sige, siya mareklamo ka, siya pasakaan, takakaso. Amo maniko nga nagapagsik man ini, kag maabtik man ang kamot sa iya nga mga bodyguard nga ini, ining tatlo nga ini, hindi lang kay tatlo maiban panada, nagapalagsik man kag nagaabtik man ang ilang nga mga kamot, Radyo Manuel, bangod kay nagasalig, kay kung once gani nga pasakaan sila kaso sa mga pinangkastigo nila, ara si John Edward Gando nga nagasapopo sa ila kay abogado ila nga boss. Patrol 774. Ang mahambal ko lang Vice Governor John Edward Gando, simple lang. Ang mahambal ko nga mo niyo, hindi tugtog sa kada adlaw nga tanan, Radyo Manuel, hindi kay ang bilog nga isa ka semana, hindi kay ang adlaw puro lang tanan Huwebes. Well, sa bilog nga semana, hindi kay ang adlaw puro lang tanan Huwebes. May ara nga Biyernes, may ara nga Sabado, may ara nga Domingo, may ara nga Lunes, may ara nga Martes, kag may ara nga Miyerkules. Insindihan mo na ang buot ko silingon kag ginapaabot si imo bilang isa ka abogado. Insindihan mo na bilang isa ka abogado kanang buot ko silingon. Gusto mo isa pagit kay hemplo? Hindi sa matag adlaw nga tanan ang dagat puro lang tanan taob. May ara nga hunas. Kung sa mga Tagalog pa kanta ni Imelda Papin. Ay hindi galinik. Kanta ni Imelda Papin mo. Ay hindi. Sino galing kanta? Si Iva Eugenio gali. Ang kanta mga kasama Radyo Manuel nga Gulong ng Palad. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim na rin. Hindi pagpaminsara nga tubtob sa katabtuban,
isa ikaw ka vice gobernador sang probinsya sang Guimaras, hindi tubtob sa katubtuban mintras ikaw buhi, ara ikaw sa posisyon sa probinsya sang Guimaras. Maabot ang kimpo nga ining senior citizen nga gintapungol mo, mapatay gid man ini siya dugay kay manti gatagamat-amat na ni sa tigulang, pero ikaw kung magtigulang ka, mapatay ka man gyapon. Sa malipot nga sugilanon, ining tigulang nga ini bisan amo lang ni ang iya nga kapasidad sa pagpangabuhi, at least ang iya sini nga record dira sa inyo nga banwa, mas respetado sa kung ikumparar sa imo kung amo sina ang imo nga abilidad nga nagasagi sang waslik poder dira sa may probinsya sang Guimaras. Kagamay nga bagay, kagamay nga butang, mi ultimo ahaw ordinaryo nga tawo. Patulan mo bangod sang grabe na gid ang imo sini nga paglantaw, sang imo sini nga kapasidad bilang isa ka vice gobernador. Amo na? Kaya ang imo sini nga ginsabat, dili ka ginsaligbat, kaya hindi ko yung mapati, sini kay nga hindi niya mapatihan. Kay damo-damo na sa mga record sa may probinsya sa Guimaras, nga damo sa imo nga ginapang waslikan sang puder na. So mga kasama, standby ka mo kay istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban paraton nga mga balita kag informasyon, sa iban paraton nga mga headlines, RMA Headline. ari pagid sa may banwasang pabiya pagid. Nagbalik na maliwat ang pagkakwan. Nagbalik na maliwat ang pagkadungol sang mayor sa may banwasang pabiya. Pagkaduhaya malanggani kuno ning si inang Municipal Councilor Pete Trimanyes may kasama. Si Municipal Councilor Pete Trimanyes sang banwa sa pabiya daw si Konkasin niya malanggani kuno ni daw pagkaduha niya malanggani kuno ni, pero mabatas siya mga kasama nga hindi pagpapulion sa may banwa sa pabiya kay bangod nga nagpaidalom sa quarantine kay ining si Konsehal Pete Trimanyes mga kasama ang gin-report nga naka-close contact sa personnel sang AC Energy. Ato ba lang personnel masang AC Energy na Radyo Manuel nga nagkatubla to sa opisina ni Mayor Jerry Triñas nga nagpositibo sa coronavirus. Isa sa mga iya sini nga na istorya diri nga naka-close contact amo ni si Municipal Councilor Pete Trimanyes. Kung di nagpa-quarantine man, kay simple naka-close contact man sa sining COVID positive mo nga taga-AC Energy. Karon may kasama, nag-request ang konsyal sa banwa nga kung pwede mapasugat sa siyang ambulansya kay manti mapakuan sa mo. I-submit kaya kaugalingon sa ginatawag naton nga ining ginatawag naton makasama nga quarantine protocol kag health protocol. Dapat isubmit mo kung lingon mo, ma-coordinate ka sa local government unit. Nag-coordinate ba kasama sa Municipal Health Office sang banwa sa pabiya si Councilor Pete Trimanyes. Kaya nga advice may kasama sang iya sini nga Municipal Health Office nga dapat sugaton sa ambulansya. Anay sang hana nga magsugat ang ambulansya, may instruction si Mayor Luigi Gorisita nga dapat hindi pagsugaton. Dapat hindi pagsugaton. Sa kabalingag ba siya ni kay klase ka? Halipin siya nagligad niya, binatong gani anay ni. Abi ang nataranay, kung naka-inchindi na ning isa ni. Abi tanay, kung nakabalo na nakatuon na ni siya sang dapat siya nga pagtulunan ni. Pero mga kasama, tikwaon takiron. Kay may side man sinidri si Mayor Luigi Gorisita. Ang ambalya ko no, pertik sako ambulansya. Kung nga way masugat si Municipal Councilor Pete Trimanyes. Pero suno sa kay Municipal Councilor Pete Trimanyes, ang ambulansya ram nag-standby sa ilang sa ilang munisipyo.
Patrol 774. Standby ka mo kay istoryahan, trakero makasama diri sa ato sila nga pagpangalagan. Iban pa ginaton nga mga headlines. RMN Headlines. O ari na mga kasama ho. Ang ICOR company mga kasama kag ang Iloilo Fishing Port Complex Radyo Man Will amo subong ang nagapanguna sa kon kadamuon mga kasama sa mga tinawo ang paghahambalan nga nagpositibo sa coronavirus. Subong mga kasama patas ang score lang nga duwas mo. Patas score nila mo. Tatlo na ni Kapa indis-indiso. Kung silingon third quarter ni ko sa mga basketball pa, third quarter na ni Radyo Man Will mo. Third quarter, ang una-una 129, 131 Will. Abansi ang ICOR. Mga kasama sang 2 puntos. 129, 131. Sang una-unagid nga tali. Ikaduha mga kasama. Nga score nag 167 ang kuan ng Iloilo Fishing Port Complex nag 149 ang ICOR Company Radyo Manuel. Ikaduha nga tali ni second quarter. Subong mga kasama Radyo Manuel third quarter. Patas lang nga duwa 169. Patrol 774. Patas ang score subong. Sila ang pinakamadamo subong nga mga nalatnan ang mga empleyado sa coronavirus. Di mayo tani ni kun padamo-damo score kun hampang basketball ni o kun ano paging kasi sang sports ni. Pero ang lantaw na to si Dre ka sa Radyo Man Will nga ginalantaw na to si Dre virus niya mo. May ara iban nga mga nagakomentaryo sila John nagunahimo mo kingkoy sila nga tong ang ICOR kag ang Iloilo Fishport. Abi mo sa pagkamatuod lang inhawa talaga ni supposedly dapat ginaga kalipas sa nagligag nga seryoso kita diri Radyo Manuel galing bangod na kasama sa pagkabaghak sa pagkatabagak sang sining ICOR company mga kasama mayo pagani ning Iloilo Fishing Port Complex kay gin compulsory nila nga ang tanan-tanan nga mga empleyado to dapat ipang swab test kag ipang quarantine tanan-tanan di ba Radyo Manuel ang ICOR company yan ginhimo nila ang iban sinidiri nga mga sige pagyapon ila trabaho subo mo. Miwala gani kita sa may nabatian nga plano halin sa ICOR company kung anong plano nila sa ilang nga mga tinawo, sa ilang nga mga empleyado. Ang importante sige trabaho kag sige kuha sang income kag sige patrabaho sa mga tao. Ang safety sa mga tinawo nila pinabayaan nila. Ang iba nagpalauli pa pinabayaan nila pagkatapos nga mag-swab test. Pinabayaan nila ya. May nakaschedule kita supposedly tani subong nga gabi Radyo Man Will. May nakaschedule kita supposedly nga ma-interview. Ini sa isa man ka call center company. Kaya ang ining isa ka call center company magkasama. Ang aton sini nga nakuha nga informasyon nga pagkatapos nga may ara nga positive sa ila yang kumpanya, kag may napatay pagani. Ang ginhimo nila ang tanan-tanan nila nga mga empleyado kag empleyada gin pa-swab test nila pagkatapos ginpangbutang nila sa mga hotel subong ara gin in-house nila ya kag gin quarantine sa mga hotel kag ini bayad sang kumpanya ya Radyo Manuel. Ang kumpanya nila mismo ya amo ang nagabayad sa mga tinawo nila nga linibo nga ara subong sa mga hotel. Pinahamtang nila Radyo Manuel sa mga hotel yang isa niya. Ang isa balay ka call center company. Mga kasama, ang ginhimo nila ya, pagkatapos nga ma-swab test ang ilang nga mga tinawo, tanan nila nga mga agent, kag mga tinawo,
ginpamutang nila yung Radyo Manuel sa mga hotel. Ara subong naka-inhouse sa hotel for almost 14 days. Sa 14 days nila Radyo Manuel, iya sang kumpanya gasto sang call center ngini nga company. Iya sang kumpanya gasto ang kada adlaw nila nga galastuhan Radyo Manuel, abi mo kung pila. Sa kada ulo sang ila nga mga call center agent, base sa nakuha naton nga impormasyon, daw 1,200, daw 1,400 kada ulo sa ilang agent, balayran nila kada adlaw dito sa hotel. So mag-isa lang kalibo ang ilang agent nga to subong sa hotel, pilawel. Ang kada adlaw nila hindi bala 14,000? 1,400 mong. Ang kada adlaw nila or ang ilang nga kada adlaw mo mag-isa lang kalibo, or mag-isa lang kagatos gani, well mo, magpulo lang kabilog, 10,000, tapos, ang kada ulo na mag 14 days, Radyo Manuel, mag 14 days, tag 14,000 kada ulo, di mag-isa sila kalibo, well, mga 1.4 million, di ba? Yan tawabla kung ano nga gasto. Pero ginhimo nila ini kay nagakabalaka sila sa ilang mga tinawo. Kag masyado gid nila kag gintatap ilang mga empleyado inibla. Pero ang ICOR company nga makasama dihamak nga sa kalampingasan nga kasi kumpanya ni. Patrol 774. Tapos mapabugal-bugal pang iban nila nga mga kwan, ang iban nila nga mga call center agent lang iban ha. Pasip lang ko magambal mo mga tanan. Ang iban nila Radyo Manuel nga mga call center agent, gapabugal-bugal pa nga sila kuno ang nagabayad dako-dako nga buwis nagabuhi sa aton gobyerno when it comes sa economics, sa ekonomiya. Bisan anon para mga kasama, ang aton nga punto sinidiri, kumo kay kamo gali ang nagabuhi sa ekonomiya sa aton syudad, pabayaan lang kamo. Amo ni kung nga ginaduso, tanga kung pwede sa kay Mayor Jerry Triñas. Base kung pwede, Mayor, pasakain na ni kaso ning buwisit nga ICOR ni. Kadaway gid kapuslanan ning panghalit nga obra nila niyo. Pinanghalitan niya magkasama ang bilog nga probinsya sa Iloilo. Ilang tawa bala, damo sa mga barangay naton nga ginpang lockdown. May mga barangay kita nga mga ginpaidalom sa ginatawag nga surgical lockdown. Bangol siyang halit sinisang ICOR company nga ini, kag sang taga Iloilo Fishing Port Complex. Amuning duha nga ini ang nangin kabangdanan ko nga madamo sa mga barangay naton nga ginpaidalom sa ginatawag magkasama nga ginpaidalom sa ginatawag naton nga surgical lockdown. Bangon sang kahalitan sining duha nga ini mga kasama. RMN. Di amo ni kung nga ang ginapangita naton diri nga gusto naton mahibaluan kung anong plano sang kumpanya sang ICOR company nga ini para sa ilang nga mga tinawo. Kaya nga to sini nga gobyerno ang probinsya tagasala ang probinsya tas ang pangita kapang laghap kung sa diin ang iba nila nga mga empleyado nga ginpang swab test ping papauli pa yan nila. Lain sa iban rin nga mga kumpanya nga kita nyo, ang iban nga mga call center may kasama nga company, mga BPOs company nga iban, waya batia dayon nga naglapta kang nagdamo pagit ang mga nabiktima sa coronavirus nga mga agent nila kay palariho man lang na sila. Palariho man lang na trabaho nila tanan-tanan. Di ini sila way batia nga nagdamo kang naglapnag. Nagdamo ang biktima sa coronavirus sa ila. Like for example sa WNS kag sa Teletech nga ini. Tingaan nga may mga nagpositibo man sila. Tingaan nga napigar dayon haw. Nga nga napauntat dayon. Kaya ang ginhimo sang kumpanya nila pagkabalo nila nga may ara nga nagpositibo sa ila nga mga tinawo, ang ginhimo nila ginpang disinfect nila dayon ila lugar, ginpang kuha kag ginpahibalo nila dayon ila mga tinawo. Wala na nila pagtagu-tagua sa sulod sang isa ka semana. May napatay pa yagani sa WNS. Tingaan nga wala naglapta, nga wala nagdamo. Kaya ang ginhimo nila
May ara sila yung mga kasama nga plano. May ginimo sila nga planning. Bangod kay gingamit nila ila nga mga brain cells. Ha? Ginhimo nila ya nga pamaagi nga ang ila tanan nga mga tinawo ginpang pa-swab test nila ang kutob sa kinahanglan nga i-swab test kag subong ara nagapahunay-hunay sa mga hotel. Pinamutang nila ya sa hotel mga kasama kag ginalibre pakaon, libre ang tanan-tanan sa sulod sang 14 days. 14 días nga quarantine nila subong. Ang iban sinadira kung magwa ang resulta ka mag-negative, free sila makapuli. Pero ang iban nga wala pa, kag kung may magpositibo gidman, at least mga kasama mga asymptomatic sila, sige sagod sa ila sang ilang nga kumpanya. Tiining Icor Company sa din yang brain cells nyo. Ano nga ang amo ni? Ning utok sinisang kumpanya nga ini, sining Icor Company nga ini. Ang utok nila, utok laban tingkoy. Amo na kung nga nga subong, gapa indis sila sang Iloilo Fishing Port Complex. Gapa indis na kita nyo. Kung sa mga basketball, third quarter nila patas siya skoro. 169, no? Di may fourth quarter pa kay may mga ara pa nga wala mapagwa ang mga kasama ang resulta sang swab test nila. Di ba si boss? Malantaw ta mga kasama kung ang resulta. Basi kung may mag-abansi naman sila di nga duwa niyo. Tamo na ginapawangkot naton. Sa sining taga Icor Company, ano plano nyo sa mga tinawo nyo? Anong plano nyo sa mga tinawo nyo, mga unipatula ka mo? Ay nga saka... Why tayo ka-insindi kag why takbalo kuhong? Ano ang plano nila mong kaluluoy sang actually sa pagkamatuod la Radyo Manuel? Naluoy ako sang mga agent, naluoy ako sang mga personnel, mga trabahador sang Icor Company. Ilabi kag labaw sa tanan ang mga nagkalalatnan sang coronavirus. Ang positibo sila subong 169 na kabilog. Ano ang ayuda nga ginhatag sang kumpanya sa sining 169 nila ka mga empleyado nga ini nga nagpositibo, Radyo Manuel? Anong ginhatag nyo nga ayuda? Laban-laban wala kamo sa maginhatag nga ayuda nga buwisit nga klase ka kumpanya ning Icor nga ini. Nga kayang iban gani mga kasama nga ginpang swab test, ginpabayan nila. Pinapauli nila sa ilang nga mga balay sa probinsya. Ang iban diri sa mga boarding houses nila sa syudad. Ginpapauli nila sa malipot na sugilanon, wala gidyasang ulikid. Wala gidyasang pag-ulikid ang Icor Company sa iya nga mga tinawo. Ang ginapaminsar sang buwisit nga klase sang kumpanya nga ini kung paano nila mapatrabaho mga trabahador nila para makakwarta lang gid, para nga makatipo ng kwarta, makaganansya. Mainit-init gani kuning sinong management tag-iya sang kumpanyang buwisit nga ni. Palamunon kung gini kwarta mo. Puti lahog-lahog ang kwarta, way mata kwarta mo. Daw kaulugot, hindi bala Radyo Manuel? Daw kaulugot, daw kailinit, hindi bala? Sinabi hindi mainit sinaman sa pagkamatuod lang sa tanan-tanan nga mga empleyado sang Icor, hindi kamo magkainit sa RMN. Hindi nyo pag-inite ang RMN, hindi nyo pag-inite mga anchormen dere. Labi kag labaw sa tanan sa Patrol 774, hindi kamo magpainit sa amon di. Kaya ang amon subong ginaatake, hindi kamo, kundi ang kumpanya nyo. Kaya ang kumpanya nyo, wala sang pag-ulikid sa inyo. Kaluluoy! Kamo, bangod sang kumpanya nyo nga ini. Patrol 774. Amo na siya ang matuod. Kaluluoy kamo. Wala sang pag-ulikid ang kumpanya nyo ya sa inyo.
Ang WNS may kasama na pamangkot istorya kung ilang general manager. Anyway, may kasama nakaschedule supposedly nga programa ta. Nakaschedule supposedly siya nga atong interviewon subong nga gabi pero daw basi malangan kita kay sumulod baning yun di patula ni nga gimaraso. Oh, di basi kung maalangan bala. Pero pwede pa man niya. Pwede pa man ni saya nga ma-reschedule, di Blawel. Kay running issue ni saya mong. So kung mo kay running issue, pwede naton ini ma-reschedule. Pwede ta ma-reschedule ning manager may kasama sa WNS. Pero sa initial namon nga istoryahan na Radyo Manuel, abi mo kunano. Ang ilang nga mga tinawo, tanan nila nga maging pang swab test nga mga tinawo na Radyo Manuel. Ginatos man kag daw lapit gani libo. Ara subong sa hotel ya, sari-sari nga hotel subong na Estarano. Sitting pretty ang mga call center agent ta subong. Sitting pretty to. Nagaging pang swab test nga iya sa WNS. Sitting pretty sila to, abi mo kunano. Libre kaon, libre tulog. Nami to sila ya pagabuhi la to. Iya sang kumpanya ya Radyo Manuel ang gasto. Di amo na gani 1,400 daily kada adlaw. Di mag 14 días na sa isa na kada. Di mga 14,000, sobra gani 15,000, di ba? Kay 400 bong. So 1,400 butang tabi magbisan 1,000 lang ang adlaw. Ti 14,000 ilang adlaw. 14,000 ang isa nila ka 14 days. Mag-isa sa kalibo kron pila? O hindi ba? Siguro dako-dako man ang magastos ang kumpanya nila pero wala inagin kabilinggan sang kumpanya. Bangod Radyo Manuel, kay ang ila sini nga nakuha nga ang ila sini nga ginalantaw nga hindi na maglapta kag gini mahalitan ila mga tinawo. Amo na iya ang pag-ulikid kag amo na iya ang ila sini nga ginatawag nga pagkabalaka sa ila nga mga tinawo. O chilingon mga employee friendly ini sila nga klase sang kumpanya. Di ba? Pero ang ICOR company us buisit gini animal gini klase ka kumpanya ni. Patrol 774. Animal gini klase ka kumpanya ni. Wala lang ni nakaintindi ang mga empleyado kag mga empleyada sang ICOR company nga sang nagligad akig-akig sila diri sa RMN. Kay ginahambalan nila nga RMN nga nga mga fake news ni mga wala utok ni mga kasama pero wala sila balo nga sila ang ginaproteksyonan galing hindi taman ma-blame hindi taman mabasol ining mga empleyado nga ini sang ICOR company nga tawgon nila kita nga fake news. Kay totoo lang wala magani-gali sila kahibalo nga ang kumpanya nila wala man napanugid sila nga may mga positive na gali sila to. Gintago nila sa mga empleyado nila, sa mga agent nila, mga call center agent nila. Gintago nila for almost 1 week. Wala nila ginsugid nga may mga nagpositibo na sa coronavirus ila mga tinawong iban. Amo ng rason nga subong ang score 169 na. Patrol 774. So amo na sang matutuon kung may dapat sinidiri nga balis karon kag bakulon turutudo sa buli. Wala sang liwan may kasama pares bala sa pagbakol bala sang kapitan to sahoy sa iya kagawad bangin bakol yes buli bala to. Ang dapat sinisang kumpanya may kasama ang management mismo. Ang management mismo sang ICOR company amo ni nami bakulon sa buli. Mga kasama, wala pag-ulikid sa ilang mga tinawo. Patrol 774. So istoryahan tara karon mga kasama diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban panaton nga mga balita kag impormasyon likor ban ipatuman sa probinsya sang Iloilo. Pamatid sa mga palainom kag sa mga palahubog. Sa probinsya sang Iloilo, may likorban man kamo dira. Diri sa amon sa syudad sa Iloilo, may likorban makita diri Radyo Manuel. May likorban makita diri sa syudad sa Iloilo. Pero mga kasama, ang probinsya sa Iloilo may likorban man. Pero ang diri sa aton sa syudad ka probinsya sa Iloilo, Radyo Manuel, hindi kaya subong pwede ka baligya ilimnon, di ba? Diri sa syudad,
aga udto gabi. Hindi pwede ka baligya ilimnon. Diri sa syudad sa Iloilo, subong kay totally kurban ini. Pero ang probinsya sa Iloilo ya lain. Ang ilang nga likurban niya Radyo Manuel, sugod ng alas 9 sa gabi hasta alas 4 kagahon. Hindi pwede ka baligya kag hindi pwede ka bakal. Sugod alas 9 sa gabi hasta alas 4 kagahon. Amo lang na ya. Kay gin pattern nila, ginupod nila ini sa provincial ordinance na ginabawal ang pagbaligya man sang ilimnon sa sulod may kasama sang alas 9 sang gabi hasta sa alas 4 kagahon. Kagang nami pa kay ang baligyaanay sang ilimnon tanan-tanan wala exemption. Hasta bang tuba hindi pwede mabaligya. Laban-laban sinidamo gini sa mga dalisay nga langgaw sulod ng semana mo. Well, mabakal kita sunod semana sang dalisay nga langgaw. Namit ng dalisay nga langgaw Radyo Manuel mo. Laban-laban damo gini sang baligya nga dalisay nga langgaw sunod semana. Sunod nga mga semana mga after 2 weeks, 3 weeks, mga isa ka bulan, well, ang langgaw nga dalisay, well, daw si Ricardo. Daw si Ricardo dalisay. Namit ni langgaw nga dalisay mong. Nami ibutang sa pinamalhan nga bangros. Pwede gani sa pinamalhan nga sapsap mong. Di hamag kasi kanamiton siyang langgaw nga dalisay daw. Kay man nga, Pwerte subong mong. Gendumili ang pagbaligyanay sang tuba. Ang kutob sang ginabaligya nga tuba magkasama hindi pwede mabaligya alas 9 sa gabi hasta alas 4 kagahon. Pero kung sa bagay ang manginginom sang tuba Radyo Manuel, ginainom nila niya ang tuba hindi ya gabi, kag hindi ya hapon, kag hindi ka ang ila inom sila sang tuba abi mo kuno Radyo Manuel, kada mga taga alas 7 alas 8 sa aga. Amo na yang inanay sang tuba hindi bla. Dito sa amon sa umaw sa may sa may Leon, sa Barangay Ayabang, sa mga sityo sang Pagasda, mga area sa sityo Pagas, mga Ikadyos, mga Ayabang ya Radyo Manuel, pagsaka na ni Choy Siloy, tiyo ko na, ni Choy Siloy na, pagsaka na ni Choy Siloy sa babaw sang lubi, dalayan ng iyang kawit, no? Pagsakay na pagpanaog ya, dalo mismo sang puno, sang sa puno mismo, duwa ka klase ang tuba Radyo Manuel mo. May ara nga dawatan nga agahan, kag may ara man nga dawatan nga gabihan, ang hapunan. Ang hapunan niya ti amo na sa siguro to hindi niya. Ang hapunan niya ti pwede mainom alas 4 sa hapon, alas 5 sa hapon. Amo niya ginainom sa mga sa mga katigulangan tang tuba. Pero mag-alas 9 sa gabi, way naman niya ang mga mga malamoy na nagainom tuba yung matagal alas 9 sa gabi, di blawel. Ang tuba ya ginainom na iya kalabanan, kung agahan ka, ara na sa mga alas 7, alas 8 sa aga, ara na yang inom sang tuba. Pagkatapos kung hapunan ka naman yang schedule sang tuba, ara na yang imnanay sa alas 4 sa hapon hasta alas 5, hasta alas 6. Dra na yang imnanay sang tuba. Sa gabi na yung alas 9 hasta alas 4 kagahon niya, waay na ya. Hindi na naya uso tuba. Whiskey na naya, iyan na naya sa mga manginginom nga mga hawinon, mga bataon. Kaya ang mga katigulangan niya mo niyang paborito ng tuba, ang tuba ya Radyo Manuel, no? Nagahatag na iya sang damo nga sustansya sa lawas ng tawo. Labi na sa mga katigulangan, kapag sik niya lawas sa mga tigulang kung makainom tuba, well, yung mga whiskey niya, iyan niya sa mga bataon, amo na sa mga mahilig sa whiskey, amo niyang gusto nila, yang hindi sila magtigulang. Kung sa bagay, well, why gid magtigulang ang tao sa whiskey mo? Makon mo nga, edad mo 25, lang itip ka na. Patrol 774. Tutuhan mo kay inom ka whiskey, abi nyo lang So, istoryahan, karon magkasama diri sa ato sining pangalaga day. Patrol 774. Samtang sa iban paraton nga mga balita, food supply para sa mga apektado sang lockdown dira sa may barangay San Juan, ginpadulong na sang staff ni Mayor Jerry Treñas sa barangay hall. Why na to nilagin diretso sa kay Maluto, sa kay Jose Maluto, kay Joe Maluto.
Ati base ko nakabatyag man na. Amo na pasalamatan naton kay base daw nagapamati nagimanguro si Mayor Jerry Triñas sa mga suwestyon. Kay ukon base kung may posibilidad nga nabatian guro ni Mayor Jerry Triñas nga sila nga daw nami manado. Ato do siya daw base mapiktuhan kita sinidri. Hindi bala dapat kung tani ni hindi tapag intrahan sang pamulitika na ang subong nga sitwasyon kay man may pandemic kita. Or base kung may posibilidad Radyo Manuel nga wala gid man gurok baloy si Mayor Jerry Triñas nga nagbato-mato naman ang mga gago yada nga mga kwan nga mga chief of or ang iya nga mga kwanda nga mga chiwari-wari-wap lada ang mga sip-sip yada pala Radyo Manuel nga mga chiwari-wari-wap ang mga former barangay kapitan, mga ex-kapitan kag mga kapitan niya bala nga mga bata-bata na sa City Hall nga amo ni mga ginapanggamit ya kag amo ni mga ginapangtudlo nga mga ano panawag sinigalin sa mga executive assistant siya bala amo ni nagapalakat kamo ni nagahimo sa patakaran labi kag labaw sa tanan na da ang gina-pinpoint naton magkasama kalabanan da nga amo gid ang tiradorya amo ning si kuano si Panagiton bla sino ganina nang taga Barrio Obrero bla kag si sino pa nang isa na tayo tatlo sila na mo isa da si Bots Panagiton ang isa si Ray sino na si inang Buyet Rico o sino pa nang isa da si ano ganin ng isa na nga ang isa na si No Brain na blang ilang nga vice president na kung nang makilala ko why gagamit brain cells Arya why naging niya No Brain naging niya Patrol 774. na amo ni sila Radyo Manuel ang mga nagapahari-hari dira sa may Iloilo City Hall. Ang ubra nila sinidiri Radyo Manuel, abi mo kunano, hala pasip-sip lang nga pasip-sip, kagala pasop-sop nga pasop-sop sa kay Mayor Jerry Triñas. Pasip-sip lang kang sop-sop. Ang ubra nila na sa kay Mayor Jerry Triñas, Radyo Manuel. Sop-sop sang ano? Sop-sop sang kwarta sa kaban sa gobyerno, kay may ubra mo. Way obra hala bato lang nga bato sa kwarta sa kaban sa gobyerno ka mga dagko pa sa sweldo sa mga yunipatula nila ngani. Kag pagkatapos amo na maginapanghimo nila ti base bala kun wala gurok balo blang mayor blang nga ginhimo nila mo ni blang. Nga instead nga dito idiretso sa barangay hall kay ang mga authorized nga mga tawo nga manugtagtag may kasama sang pagkaon sa mga pumunuyo dito sa may barangay San Juan. Amo mga kasama ang mga barangay officials ang nagbato-mato sila tuyang magdiretso sa kay Maluto. Kay si Maluto among ila nga mga kaberks, among ila nga grupo during sang election time. Di bangod sang election time mga kasama, grupo nila to si Joe Maluto. Si Joe Maluto ila to gindulungan. Hindi makasuluya na. Kay ini sila ya hindi authorized nga mga persona. May lockdown pa malagaw-lagaw na saya sa barangay. Ti amo ni ko nga nga nagkabati masiguro sang aton nga suwestyon kagabi nga ginambal naton nga kung pwede ihatag na iya sa mga barangay opisyal kay may ara na sila nga accountability kung palanitan nga may ara nga mga problema dira nga matabo ila ina sa labton. Ti amo ni ang report may kasama nga daw nagdiretso na kuno sa barangay hall kag daw damo na to sang mga ayuda nga gindiretso sa barangay hall. Di kundi kibot man to si barangay kapitan na si Phil Espinosa. Pasalamat man to si Kapitan Espinosa kay bagod may kasama nga pagtalakay ta. Kung way ta pagtalakayan ni laban-laban base kun sigihon gid nila to. Patrol 774. Amo na may kasama dapat i-appreciate ninyo ang kaimportante sang radyo. Ang kaimportante sang media. Appreciate nyo ini. Kay kung wala ini ang media nga ini, sino dalaganan nyo? Sino kagtuan nyo? Mga kasama, amo ni kung nga nabilong ini sa Port State ang media. Kay hindi niya basta-basta yang ma-impluensyahan sang judiciary. Hindi niya pwede ma-impluensyahan sang legislative kag sang executive.
Di ba radyo man Will? Hindi niya maimpluwensyahan kay may kaugalingon niya nga. May kaugalingon kita iya nga estado. Patrol 774. So, kung wala na gid siyang kalatuan na mo ning last recourse mong media, di ba radyo Manuel? Na so I appreciate ninyo ina. Kay wala man kami sina nagahambal nga pasalamatin yung gid kami nga ato sila nga punto sini diri. Nga kung may mga ipangabay kami diri ilabi na ikaglabaw sa tanan mag-witness kamo. Kinahanglanon namon ang inyong nga mga tingog, kinahanglanon namon nga maghambal kamo, kinahanglanon namon ang suporta nyo pinagi sa pagsuporta sa inyo nga mga statement kay sa inyo nga mga tinaga. Kinahanglanon namon na suportahan nyo man kami. No? Kay ina magkasama basta may suporta lang kami sa inyo yung mga pumuluyo radyo man Will. Ipakigbato na mo niya. Bahala na kung maubusan kami kaginhawa ni. Ay importante, ipakigbato na to ini para sa aton. Hindi kay para sa amon, kundi para sa aton tanan-tanan. Hindi ba, Will? Patrol 774. So, istoryahan tara karon magkasama diri sa ato sini nga pagpangalagan. Leo kami Radyo Manuel, si Radyo Man Francis Basco, kay diretsyon tanani. Kay mga kasama ay pa kwanta. Ako na to na report kay informasyon nagikan kay Radyo Man Francis Basco. Ini may kanta na makasama unahon tato na yung probinsya sa Guimaras. At pagkatapos pakita naton karon dugay-dugay ang itsura may kasama sang ang itsura sang sining gin kastigo suno sa aligasyon sang complainant nga una nga nagsumbag sa iya si Vice Governor John Edward Gando, igo sa satuo nga guya. Sang pagkatapos, may nagdoksol dayon sa likod niya, binalos ang sapiya ka guya. Amo ni ko nga nagtulo ang dugo sa iya nga mata. Lapo sa iya nga guya, Radyo Man Will. Bangod sang mga inumol sa mga bodyguard na gali ni Vice Governor John Edward Gando. Naamo na siyang natabo. Pagkatapos, mga kasama, ginpulo-pulo sang inumol sining tatlo ka mga bodyguard o sa mga apat ka mga bodyguard. Una-una nga nagpatupa ang vice governor mo. Ting mga bodyguard na pagkakita nila nga mag-una ang ilang nga boss, sila nga pare-ari na. Pulo-puluhon tanani para nikbato ni kay nga nag-una na ganan ginmostrahan na kita ni boso. Te kundi pulo-pulo ning biktima nga ini. Di may kasama sa interview ni Radyo Man Francis Gambal, gareklamo ang malamay gareklamong tigulang Radyo Manuel. Hambal ya sir, hindi ko masyado sir kahambal sir, siniya kay ang akon nga baba, hindi ko mabuka kay purte ka kwan. Nga gahabok ning baba ko kay bangod si inumol ni sini Vice Governor John Edward Gando sa mga bodyguard ya. Hindi lang kay sumbag, isa ka sumbag Radyo Manuel, hindi lang kaya mo na kastigo gidya as in. Tibisan ipanginwala pa ni Vice Governor John Edward Gando. Damo-damo tao nga nakakita kagina dito sang aga dira sa may puerto sang Hordan. Dira mismo sa puerto sang Hordan. Kay dira naga-duty ining tigulang nga ini. Ining 59 anyos nga ini, Radyo Manuel. So ari plasta na to ng mga balita nagikan kay Radyo Man Francis Basco. Ang mga balita nga ini magkasama ginadulog sa inyo sang Evergreen Herbal Capsule. Good news para sa aton nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. Good news. Ang Evergreen Herbal Capsule ang supply subong bastante. Gani na spread out na ini sa bilog nga Western Visayas. Sa malipot nga sugilanon sa mga Evergreen Herbal Capsule user, pwede na kamo makakadto bisan diin nga mga butika nyo sa inyo nga mga banwa, ilabi na isa mga suki nyo nga mga butika. Pwede na kamo makakadto ka bakal mga kasama sang Evergreen Herbal Capsule. Hindi nyo na paghulata pa nga magbalatian kamo kag dakpon kamo sang mga balatian most especially ang virus nga ini nga coronavirus. Ang coronavirus may kasama ang makabulong sini sa iya bakod aton immune system. Amo ni siya ang makainkwentro sa coronavirus actually. Ang mabakod nga immune system. So hindi ta paghulaton pa nga pabakuron talang aton immune system kung ara ng coronavirus. Dapat ang imuon naton iya mga kasama, no? Nga magamit kita kag
magpabakod kita sang aton nga immune system samtang wala pa nakasulod ang virus. Para nga preparado kita. Amo na sa ginatawag nga preparasyon. Amo na sa ginatawag, Radyo Manuel, nga preparen, apunten, fuego, bugong, bugong, bugong. Ha? Amo na sa ginatawag nga preparasyon. Mas nami kung may preparasyon ka, ikumparar sa inang gulpi ka lang nga magpanagang, ini bala Radyo Manuel, bisan sa anong nga klase sang bagay o kung butang, may preparasyon. Lantawan nyo ang nagakatabo sa mga mag-asawa, Radyo Manuel, nga nag-asaway sila nga wala preparasyon. Hindi bala masyado kalaway, gid. Ina bala ang mabusong sa anay, bla? Mapabusong sa anay, wala sang preparasyon, wala sang mga wala gin preparahan, gin gulpi, bla? Bisan sa tanan nga mga butang, Radyo Manuel, dapat kung may preparasyon, nami. Pero kung wala preparasyon, pertiklaw ay sang guaya. Di balawin. Tanan. Kutob sang tanan, dapat may preparasyon. So, para nga ma-preparahan naton ang tanan-tanan, ang parte diri sa pagsulod sa aton sang pamanatian, preparahan naton ini. Hindi ini pwede, mga kasama, nga kung ara ng virus, amo pa lang niya pagpabakod ta sang immune system. Dapat preparahan ta nga antes magsulod ang virus sa lawas ta, ang aton niya lawas bastante na sa preparasyon sang immune system ta, bakod na para pagsulod niya palangadaan ang aton nga antibodies may espada na kagtaming nga kada sulod niya ginalabo muna bla. Kaya hindi na sa makapreparar ang dapat yan naton nga hindi pagpapreparahon ang virus. Itaya dapat preparar kita, pero ang virus ya dapat amuning dapat hindi makapreparar. So pinagi sa ano? Ari mga kasama ang solusyon nyo. Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, mga kasama. Nga ang among gina-introduce ko sa inyo, bangod kay bastante siya sa tanan-tanan ng mga vitamina kag mga minerales nga kinahanglanon sa lawas ta para magbakod aton nga immune system. Amo ina mga kasama ang Evergreen Herbal Capsule. Ang sangkapya, mabalaan mo nga bastante sa kumplito nga mga vitamina kag mga minerales. Ano? Ara mga kasama ang inang margoso, balunggay, turmeric, may inang saluyot o kuntugabang, may barley grass, may wheatgrass plus, ang nami gidya kay may ara na sa ngadaan nga vitamin C. So, ang vitamin C, mga kasama, importante man isa sa aton nga lawas. Pero hindi pwede nga sulo-sulo lang nga siya lang isa. Hindi maggana ang vitamin C sa lawas ta kung kulang ang aton lawas sa iban nga mga vitamins. Amo na sang ginasiling naton nga teamwork, no? Hindi pwede nga siya lang isa. Hindi pwede nga siya lang nga calcium lang sa lawas ta, hindi pwede. Hindi pwede nga magnesium lang ang sa lawas ta. Dapat kumpleto na da, no? Vitamin A, B, C, D, E, may magnesium, may potassium, may calcium, may manganese, may chromium, may niacin, may thiamine, may zinc, tanan nga mga vitamins, amo na sang kinanglanon sang lawas ta. Hindi pwede nga solo lang nga vitamin C. Pero ang nami sinidiri sa Evergreen Herbal Capsule kay kumpleto na siya. Ara na da ang tanan-tanan nga mga vitamins plus may vitamin C sa, so kumpleto siya. No? Kundi bakod-bakod immune system ta, bakod-bakod lawas ta. Amo ina magkasama ang Evergreen Herbal Capsule. Ito kasangkap para sa ikang lawas naton, kumpleto ang benepisyo. Bakla nyo na sa bisan din nga mga butika, kung may pamangkot ka mo, adto ka mo bala to sa may RCL, Alternative na Health Center, sa may Mabulo, Delgado, da bala? Sa may likod UP, dada ulunhan doctors, ara da ang RCL, kay may ara na sila dira sang tinatawag naton nga Program of Supplementation, no?
So may program of supplementation na sila dira kag may ara sila nga cleansing program. Ara na tanan-tanan nga mga complementary medicine, mabalaan nyo kag maintindihan nyo kung paano gamiton para dasig epektos lawas ta. Ang nami sila dira kay ang isa sang ilagid nga pinaka-paborito nga gina-introduce sa inyo para sa ginatawag naton nga program of supplementation amo ang Evergreen Herbal Capsule. Mas-share ka mo to, no? Pwede ka mo magka-text o magkatawag sa 0910-126-4595. 0910-126-4595. Pangitaon yung ilang nga mga naturopath practitioners. Mao sa especially si Doc Crispin Hico kag si Doc Leo Amos. Mga kasama. Ayos! Sige! Patrol 774. I-check naton makasamang report na kay impormasyon nagikan na kay Radyo Man Francis Basco. Sa mga taga-Gimaras na pamati kamo tanan-tanan, hatagi nyo ko kaghambalan, mahambal kamo naton kumporme kami John. Sa imo ginahambal, nga waslik puder na di amon nga bisig gobernador. Hatagi kami abisang kwan. Hatagi nyo kami sang feedback di kung ano ni. Kay ako yung may kasama bisan maghambal pa na di si Vice Governor John Edward Gando nga way matabo ini. Kung wala matabo ini, ahaw ordinaryo nga tao nga daw halo sa Luzon malangani ni makakwan. Nagkapangabuhi sa insakto ning malam nga ni mareklamo gid nga bisig gobernador ka. Lang tawa bala Radyo Manuel? Kung maghimo-himo ni istoryang malam ni, mahimo bala nga himo-himuan niya ka istorya? Bisig gobernador ka number 1. Well, number 1, bisig gobernador ka. Abogado ka pa. Ordinaryo nga tao ang 59 anyos. Himo-himuan niya ka istorya nga ginsumbag mo siya. Kung ginhimo-himuan kaya ka guro istorya nga ginsumbag mo siya, nano pagidurho, nano pagiguray, hanga ursay mo ay. Si Radyo Man Eric yan Pamplona gani, post po lang sa Facebook, patulan mo. Ayhan pa ina. Hindi na kami pa istoryahe pa dyan, Edward Gando, ngayon ipatula ka. Patrol 774. Di kami pagpaupahugasan nga kung namuamo na magkasukaso ka rin kay makita mo kronay. Diba na dali kila kay check na to si Radyo Man Francis Basco Bla kung paano yun ang interview ng complainant to. Laban-laban, basi pa malang guro, laban-laban, subong palang ginasuhot na guro ni John Edward Gando, si Edgar Inang Galon. Matya ko, ginakawa niya na ni, ginakatuwa niya na ko yung hambal nga. Hindi ka na magreklamo. Ano, mareklamo ka? Pili ka. Kasuhan ka kung hindi. Ano gusto mo? Laban-laban, ginasuhot na nila to subong si Edgar Galon. Saan siguraduhon mo? Pero mga kasama, ari ng tingog ni Edgar Galon. Check naton si Radyo Man Francis Basco. TYRI Radyo Man Report. Wala gisang may matudlo nga kabangdanan nga atraso si Edgardo Galon patok kay Vice Governor John Edward Gando nga naglabot gid sa sitwasyon Radyo Man June nga tapungol ini siya sa ginpulihan sang mga gwardya ni Vice Governor John Edward Gando kay inasang aga mga ginabasa mga alas 10 tugto alas 10 ang aga samtang naga-duty siya bilang utility employee sang local government unit of Ordan na assign sa may Ordan Wharf. So nagapanglista ini siya sang mga pasahero bala nga nagatabok sa Gimaras to Iloilo. Ang natabo nag-abot ko na niyang van ni Vice Governor John Edward Gando kag pagbukas ng pertahan nagtamwa si Vice Governor ng pamangkot si Nodri si Edgardo Galon yung pobre nga tigulang nagkuhanin na acknowledge ako nag-acknowledge niya ako why bla ko no gulpe gin adamhag kag gintapungol ni Vice Governor John Edward Gando nagdaigo sa iyang tuo nga guya sa idalom sa iyang mata. So amo nang kwan, amo nang nagisi sa iyang dalom sang mataya nga tuo nga porsyon sang guyaya. Sa daw tulo tambok na din atong guyablan dalom sa mata. Amo nang nagisi. Silingon nga nang gisi nga na sa iyang
sa iya nga guya nga tuo inumol ginigalian ni Vice Governor John Edward Gandong nakatupa. Yes, amo na Kaya mo ning pinakauna nga inumol ng tupa sa iya, di ba? Ang inumol gidyan ni Vice Governor John Edward Gando. Amo nang iyang panaysayon. Okay. Ginagawa sa dayon. Amo nang nakita mo sa picture, sa inside na tanda, amo nang may plaster sa guya niya, kay nagtinir sa mga pila ka oras sa ospital, kay nagpalanakit lawas. Kay pag-atras niya ko, no, pinagunsunan sa sang duwa ka gwardya. Pag liyahimo sa matumba, ay duwa pa dito nga naglibot sa likod niya, kag nagsipa, kag naglinas sa iya. Arin panaysayon, no, para diretso, ang panaysayon ni Siya din mo play, ikaw lang ma-play na subong? Dre lang sakot. Dumayo man, no? Okay. Well, leo ko ba ipakita, samtang gina-replay subong ni Radyoman Francis Basco ang tingog ni Edgardo gali, no? Edgardo, ano siya, Edgardo? Edgardo Galon, no? Samtang ginapamati nato ng tingog ni Eduardo Galon, ipakita namon sa inyo ang iyang itsura, mga kasama. Radyoman Francis, go ahead. Si Mr. Edgardo Galon, ang Jordan Guimaras. Ano ni? Talaga nagakuha ng aton nga internet ako. Nagalag. Ang ining interview naton kay Mr. Edgardo Galon, ang after gini, no, nga nagpa-blatter siya. Galon, sir. Edgardo Galon, pero edad mo, sir? 59 ako, sir. Kulang ko. 59 anyo, sir. Pwede mo kang masugiran kung ano ginatabo kayo na. Dito, hindi ko ka may sir. Masakit ang baba ko. Hindi lang. Sige lang, inay-inayon ta lang. Mga anong oras na tabo, sir? Oo, pasado. Alas 9. Radyoman Francis, What? testingan ko bi di sakon bi kay diri ko bi reply pa kung nami diri kay gusto ko mathagi bla para nga maintindihan sa ato sining matag para matikay kay mo daw medyo gagi pa sa niya. Testingan ko di Radyoman Francis, ha. Sige, mas mayo kay Andre sakon bi. Sir, Ari. Edgardo Galon, pila edad mo, sir? 59 ako, sir. Kulang ko. 59 anyo. Sir, pwede mo kami masugiran kung ano ginatabo kay na? Dito, hindi ko ka may sir. Masakit ang baba ko. Pwede bukas lang. Sige lang, inay-inayon ta lang. Mga anong oras na tabo, sir? Oo, pasado. Alas 9. Guro, sir. Sa aga. Sa diin na tabo? Gira mismo sa Jordan, sir. Sa diin sa Jordan, sa Capitol, sa diin Lampi? Sa Jordan duty kami sa may entrance kita lang magpasulod ka sa food court. Kaya kami ga duty. Food court sa diin sa Lampi, sa diin ano may commercial center? Sa warp na sir nga. Sa Jordan Wharf. Sabi yung kaana di sa mga pamboda. Ano bra mo ginungaw? Utility lang ko sir sa munisipyo. Pero dira ka na-assign. Dira ko na dyan. So, may duha ka kolektor na nagasukot sa warpage pay. Ginabayaran sa salakyan. Kali ako lang sir ang nagalista. Ano na da may roro? Pambot lang sir. Pambot ang masaka abi sa pambot. So dira ka magabantay sa entrance sang wharf nga na. Ano ginatabo nga anong inyo confrontation ni Vice Governor Gando? Ang natabo sir, plaster kami nga apat, isa ka supervisor naman bali sang una, duha ka kolektor, kaga po nga nagalista sang jeep nga masukot. Tapos? Pasado alas 9, kulpi siya nagdulog sa tubangan namon ang van nga ginasakyan niya. Di Vice Gando. Okay. Pagdulog niya, nagasinggit sa yasin o si Edgardo Galon. Okay. Abtik man ko sir magsabat. Ako sir. Patandang ko nga ako sir.
damag sa dayon kag sinumbag ko sa baba. Igo ko dayon sir sa piyat ng guya. Sa din sa wala sa to? Sa tuwa ko nga guya. As in, sumbag yun siya o tampa? Sumbag sir. Sumbag. Sumbag. Sa lakyan. Oo. Request sa drive sa akong sumbag. Way ko kapangaman mo kay... So, sang nagabukas sa sang iyang van naman ko kung sino si Galon. Oo. Pagka bayaw mo nga ikaw, dinamagya ka dayon sumbag. Itamag ako dayon sumbag. Wala man sabi istorya kung anong problema sa imo? Way gid sir. Oo. So, wala ka man nung abisang nadumduman sang mga kabangdanan abing naging sumbag ka ni Vice Governor Gando? Sa kay Vice Gando, sir, daway gid. Oo. So, kilala mo nga siya, Gid? Sigurado ka si Vice Governor Gando nagsumbag sa imo? Siya gid sir. Oo. Kaya arang ako sir ka supervisor mo. Oo. So, sa pagsumbag niya sa imo, anong ginimo mo? Ang ginimo ko sir, natras ko rin, nanigo ko sa guya. Oo. Tugay, duha naman katagasak ang naigo ko. Agi nagasa pa ka? So, ang yan ang bodyguard nga duha. Ang bodyguard niya nagsumbag pa si mo? Oh, So, una, si Vice Gando nagsumbag sa imo, igo ka sa wala nga guya, tapos umatras ka, sinagunsunan ka sa gwardya niya. sinagunsunan ako sang duha ka gwardya. So, ang duwa ka gwardya, nakaigo si mo? Nakaigo kay daw nagtinagasak matya ko lawas ko. Oo. Ang duha, daw likod ko naman ang pirata sa akon, sipa, pila ka sipa ang nagumang ko sir mo. O, duging kastigo, ligwa mo eh? Kastigo ko nila pagka O, kilala mo ng mga gwardya niya? hindi ko sir kilala kay nakapismas kag magkugid nagluwa sa van kag gulpi nagdive sa akon kag pinulihan ko nila nga lima mo. 5 sila Kuna mo may luwas kay Vice Governor, 4 ka gwardya ang nagpulisi mo? Oo, apat kita sir. O, pag sumbag ni Vice sa imo, pag atras mo, sinagunsunan ka sang duwa. Oo. Tapos nag-intra pagid ang duwa. Gilay ko nga doon na ako matumba, binirata naman ko sang duha sa likod. Lain naman tong duwa nga to. Daw lain kay daw naglagan sila tiyog sa likod ko mo. Sige, libutan ka nila, bali 4 sila. Oo. O, so ano tayo na natabo? Pagtumbay ko na sir, nga nagalagay na ding dugo sa guya ko, alin sa may puno sang mata ko, amo na to maghambal siya sa iyang bodyguard, nga siya tama na. O, tapos naglakad sila. Okay sa naglakat, ang supervisor na mo anak ko na una, amo na tong sari ato ka tambal ng pangambalano niya, Ano ko nang bali? ginbastos ko sa iya barangay. Sabi niya ng barangay, Barangay Rizal sa sir, sakop na sa Rizal ang warp. ang balay ni Vice Gando? Oh. Ano ko nung rason niya, paano mo siya ginbastos? Uy, kuya sir, nadumduman nga ginbastos ko sa. Why ka man may nadumduman, abing nasa lapay ka o paano mo siya, abing nabangga mo siya or may mga tao siya nga wala ka mo nag-intindihan ay? Mayara. Ang lunes sir, Ano tabo? may stop sa nga ginpadala sa Hordan sa may nagahatag na bla sir sa nga outbound para kung magbaylo-ilo ang pasayro, amo sinahan ginahatag nila. Sa nagpadala sa isa. Anong ba sila sa outbound niya na? Outbound sa pasayro sir nga nagatabok dira sa Iloilo. Anong purpose na? Wala ko na sir kakwan. Bali libre na? Libre? Libre na siguro do pilapan mo bla. Kung may outbound ka na pass, buti nyo makasakay ka lang. Oh. So gaagi sa inyo na. Wala na na sir gagi. Ang pasayro mong gagi sa amon. Pero anong purpose kung may outbound, ipakita na sang may bit-bit sina, libre sa sulod. Why na bayad? Bali outbound mo lang na nga taga Gimaras ikaw nga mapailuilo ka. Na wala ka bayad, magsakay. May bayad ka sir. Pero anong wala bayad da? Anong purpose na? Ang kuan bala sina na gina-interview kanila kundi yung ka diri nagalin sa Gimaras kag anong ilo. Di ko may outbound, wala ka na interview. Interviewon ka sir, pagtapos mo pila sa nga outbound, antes ka to manahog sa dalom sa ginapilahan, interviewon ka danay kung anong mano ka to sa Iloilo. Okay. So ano natabo sina sa staff niya na may outbound? Ang staff niya bali sir, kundi na mo damo na nagapila, yung yan nga staff para nada sa babaw. Okay. Sa maya outbound nada.
Kami layo kami kayo mang distansya naman siguro mga 50 meters. Ari kami diya sa entrance. Okay. Ang natabo, nagabot ang ako din naman namo nagang pasayro nga nagapila. Nagapila. Hasta nagabalik ni Mayor Espinosa. Oo. Ex-mayor sa una. Okay. Nagabot ang task force, ang head ng task force ang Hordan. Oo. Nga nagtitira sa Hordan. Warp. Okay. So ang ginistorya ko sa kaya ang ring pasayro nagareklamo na bla nga nabudlayan sila, ngayariya sila sang jeep dira. Maglaban sila tumako outbound, pabalikon sila luwad kag papilahon da. Okay, layo naman ginakuhaan sa outbound. Dito na sila. Sa Layo kayo ang distansya yung siguro sir mga 150 meters. saan ginakuhaan sa outbound, ara ang staff ni Vice Governor Gando. Oh. Tapos ano tabo? Dason, istorya kong amon nga head sang task force na siling ko siya, ling ko sir, daubod lagit sa pasayro. Pwede ambalan mo sila sa babaw, kaysa ang una ka mo manghatag sa outbound. Oo. Kung pwede, diri na lang mismo sa ginapilaan, diri na lang nila ipanagtag, kag diri na lang dapan. O, doon sila ma-interview, abi? O, kay mabudlay sir nga dito pa kulat sila sa babaw, mapila man sila Japon kag mag-fill up. Oo. Samtang magalakat sila sir, pwede sila maka-fill up hasta dito sa ila. Okay. Na ma-interview sila kag magsakay pa Iloilo. Okay. Sa mo to nga natabo, nagawara-wara sa sugata, kaya ang iya sang Hordan nga daw taap na dabla sa tourism, ato na to yung naghatag sa ginariyahan sang jeep sang outbound. Oo. Para ano saya na nagsugata sa akon Sino sugata na? inang staff ni Vice Gando. Nga sino ngalan niya? Hindi lang ko sir nanan kido hayo ilang to nanan ko nga alan pero to regular sa kuno sa Kapitol. Okay, so anong natabo na konfrontasyon ka mo? Pag kuanay kami nga duwa sang inano gin sugata ako nga hindi kaya mag-intra kaya gata kami sa outbound pass gina-interview namon. Okay. Gin sabat sa ko sir sa diin ka nga opisina sang gobyerno gobra. Ang sabat niya sa akon, niya wala kabulig lang ko diya. Sinabat ko sa ti, salamat. Amo lang tong ilambal ko sa iya, wala na. Oo. Sang pagkatapos, tigaran daw mga pila siguro ka minutos. Sige na saya balik-balik, tawag sa Kapitol, balik-balik, wa sa akon, pagkita sa akon. Daw hindi na mga pito, siguro sir kabises. Kabalik-balik sa tawag sa Kapitol, sari sa tulok sa akon. Nga daw kinapangkat, sige ko bala. Okay. Ang last sir, mga alas 10 pasado, Sang Lunes ka to? oh, na nagtaklat na sa Kapitol, nang bumalik sa Kapitol, bumalik ko sa liwat sa entrance sa amon. Oo. Tudlo kadua. Ang hambal niya sa akon, Vice Ganda. Amo nang hambal niya sir, na hindi ko madumduman, palipatan nga ginambal niya. Tiga nakamensyo sang Vice Ganda, may ginambal ka nga Vice Ganda, ha? Oh, yes sir, kambal, Vice Ganda. May saksi. Oo. May upo ko. Anong ginanamin niya, Vice Ganda, ha? Amo na hindi ko sir maintindihan, kaya mo lang itong hambal ya, nga Vice Ganda. So daw gina-inform niya ka, nga gitawag mo. Why ko sir kambal, Vice Ganda? May mga kupdanan ko mo. Ang inambal ko lang ya, pagambal ko to nga diin ka nga opisina sang gobyerno, nga pagambal ya nga nagbulig lang ko diya. Ang nakamangkang imbal ko lang ya silingkoti, salamat. Wala na ko dayon sang iban pang inambal. O siya, anong botsilingon niya sang ginambalan ka niya nga Vice Ganda, ha? Anong sa imo pagtanaw? Ang pagkaintindi ko sir, doon naigo ko sa ginambal ko sa iya nga balik, nga ginpasalamatan ko sa Tinga mambal sa sang about sa Vice Ganda? ang buot hindi na ako maintindihan, basi mo na yang iya nga ambalanon, nga ipalambot atos babaw, nga ang buot bala ambalon, ako yung nagambal. Ah, okay. So amo nang nakalabot possibly sa kay Vice Governor Gando nga nangakin siya. Oo. Pero sir, wala lagi ko kambal. Oo. So sige,
Ti tapos ang ginpulihan ka na sa apat, ginsambag ka ni Vice Governor Ganda, anong natabo na yun? Pagkatapos, sir, katapos na tubi sila baysay sa ngakon nga supervisor nga una, na nagalumpigo na kuya kay ti, porte nakasakit sang lawas ko nga gadinugo na yung balungsang mata ko. Dugay-dugay ko pilang saka tayon sila sa salakyan nila. Okay. Magrikta pa kuan way ko kabalo kundi na sila makadto. Okay. So anong ginimo mo doon? Ang akong ginimo kay naging ulan sir, nagulat kami kaya ang isa ko ka supervisor nagtawag sang rescue nga sakyan ko nga mapa hospital ko. Oh, sino ni supervisor mo nga nakabais ni Vice Governor Gando sang natabo? Si Kari Galon. Okay. So anong ngambal ni Kari Galon sa kay Vice Governor? Hindi ko na sir mamurutan kaya ang kwan ang ginaintindi ko ang ako na lang ko galingon mo. Oh, so bali ang gwa niya dog hindi pinsahan ka ni supervisor mo. Yung pagkindi nga natabo mo na. Oh. Anong mga naago mo? Anong mga apilas mo? Ang pilas ko sir sa dalomata, namatiyag ko igo sang sipa. Okay. Ikatatlo ko kabisis na matyagan ng lagapak sa guya ko, kag sa sang liog ko mo. Okay. Kason palanakit sa likod ko, subong nga idagan ko din sa balay kay kasakit matiyag ko. Why ka nagpa-hospital? Iyo sir. Why ka nagpa-hospital nung? Pagpa-hospital ko, dugay mga alas 2 na ko nagwa sa hospital. So, kuha naman, Glenn, nakurasyonan ka naman. So, anong plano mo? Ma-file ka kaso kay Vice Governor Gando? Hello? Sana sir mahambal subong. Oo. Ilang taon ko ang sitwasyon ko subong nga gabi. Oo. Pero gina-consider mo man nga i-akusar mo siya. Pero nagpa-blatter ka na sa police station, no? Oo. Okay. Nang isabong anong gusto mo nga mensahe palabot kay Vice Governor Gando? Ang mambal ko lang yan sir. Wala ko yan nagambal ba ganda. Wala na. Ang ipalambot ko sa iya. Ang gusto... Pero, Sabi yan sir, na ginasahin na sa Ordan Warp, amo na yung nagambal ba ganda. Hindi ako. oo. So, siya natabo sa imo, anong gusto mo ipalabot siya? Sa ginibo niya kayo na? Palambot ko lang sa iya sir. Naway ko yung kambal nga ba ganda. Amo lang gina. Amo lang yun. So, sa pagpanakit niyo sa imo, anong gusto mo i-ambal siya? Nagambal ba ko galing sa iya nga sore sir eh. Ako na tong natabo nga ako pang ginsakit, ako pang nagsore. Oo. Sige. Ano giman, update mo lang at Patrol 774. Radyo Man Francis, bilog to nga interview ang pabati naton para nga at least ang pagkabilugan lang nga pag saysaya aragid. Pero para mangin fair ang aton nga presentation sinidriti dapat kasabton taman si Vice Governor John Edward Gando Radyo Man Francis. Yes, una, ang gusto natin i-emphasize sa Radyo Manjuri na obserbaran natin sa nag-interview kita sa iya, ang term niya bilang Vice Ganda, kaya dito nag-ugat. Oo. Kag ang gusto nga mensahe ni Edgardo Galon. Daw, bot silingon nga naakig si Vice Governor John Edward Gando sang gintawag siya nga Vice Ganda muna? Posible kay ang term ni na ginamention ni nung Edgardo Galon niya. Oo. Ang term na ginambal siya ni Vice Governor. Ngin pakahuyan siya. Yung pakahuyan. Siyempre, kung among yung manak ang natudlo, kaya ang gina-emphasize, subong yung ginapamangkot natin ining biktima, kung anong gusto niya ginipalabot, subong kay Vice Governor John Edward Gando, kapilan niya liwat-liwaton, nga wala siya nakahambal nga Vice Ganda. Tinga nga, ano ginang ikaakig ya kung tawgon siya nga Vice Ganda, how? Anong ikaakig ya how? Amo man na gani ang isa man nga Oo. Tigin pamangkot, pag-interview mo ni siya, napamangkot mo ni siya kung nga pangakig siya kung tawgon siya nga Vice Ganda? wala na. Why na?
Why na dapat mo? dapat ipamangkot mo gid ni kay amo ni siya ang isa sang ginahambal diri ni Manong Edgardo Galon nga vice ganda kay nga to sini nga pag-insindi may posibilidad nga ang bodyguard o kun ang bata-bata nga to bla nga nga kabae siya bla to. Oo, kaya mo nang Lain, base bala ko ng gindugangan niya bala sugit o sa kay Vice Governor John Edward Gando, bala nga mo tang ginhalinan sang ikainit man ni Vice Governor John Edward Gando. Kay sa aton nga pag-insindi, sa pagkilala ta, ining si Vice Governor John Edward Gando, hindi mo ni siya dali-dali mapainit, Radyo Man Francis Kamangati, abogado ni. Yes, no. Basta abogado ka, pertiklawig, imo nga Korea, ning pasensya mo siya, pertiklawig, man nga, ga ribatal ka ganit na sa korte, hindi bla? Oo, kamo na Kung pikon kay imo yas korte, Radyo Man Frances, kung pikon kay mo sa korte, perdi ka. Oo, pati So sa maripot nga sugilanon, hindi mo ni budlayan kasi ni magpaakig sa mga tao nga mga pareho, sini labi na gid kalabaw sa tanan, ka mga abogado. Yes, no. Ah? Amo na Radyo Man Jun nga ginlabot man naton. May posibilidad siguro nga may dugang-dugang braning sugid sa iya nga bata-bata to bala nga kabaes bala sinisang biktima. Kasi bala kung may dugang-dugang blang sugid, bala mo ni kung nga nag-aki kag nag-init ulo ni Vice Governor John Edward Gando, bala nga pag-abot siya, way naduro pag-amo pamangkot sa ngalan, pag-abot paghambal kung sino ding ngalan di, pagkita tapungol dayon bago sa kainit, hindi bala? Kay kung tanawon ta ang pag abot niya batian pangistorya ni Edgardo Galon, ginpangita siya mo. Ginpangita siya sino di si Edgardo Galon. Pagbayaw niya nga Siya? kung siya ako. Tumbag na yun? Wala mo istorya. Kuno yun damhag na siya yon. Oh. Sapot yun niya kung eksakto ang istorya ni nung Edgardo Galon, akig na nga daan si Vice Governor Edward Gando ang magabot. Itapos ang kontrobersyal nga mga tinaga, amo lang to ang kontrobersyal nga tinaga, Vice Ganda lang. Okay, kaya mo nang ginbilin. Ang ginbilin niya tinaga sa itong nakabais niya sa Lunes, ang pinakauli lang nga emphasize niya niya, Vice Ganda ha. Oh. Anong malain sa Anong malain sa Vice Ganda? Wala man takabalo. Kaysa ato nga pag-insindi si Vice Ganda ni artista ni sikat gani ni. Yes, no? Ah, So, galing na disgrasya lang sa sakay kay Buloy. But anyway, pabati taman ang versyon ni Vice Governor John Edward Gando. Manakay para nga maplasta naton kag makuan man bala ma-presentar ang both side, no? Para nga mapabatian ta. Yung panginwala ni Vice Governor Jan Edward Gando ang natabo. So hindi na matuod for sure. Abi, pamatian ta na lang diretsyon ta. Oh, sige. Okay. O ari, ipabati naton may kasama ang ang tingog ni Vice Governor John Edward Gando daligid lang. Well, lang tabi pangita da biwel tiya itsura ni Vice Governor John Edward Gando, pangita da bi itsura mayara kada. Pangita bada abita kita dira itsura ni ni Vice Governor John Edward Gando kag ibutang mada pares man gyapon ni sa sa instead nga ang itsura subong nga makita itsura ni Tatay Edgardo Galon, ingog naman abi ni itsura naman abi ni Vice Governor John Edward Gando abi ipakita bi. Samtang nagapamati kita sang iya nga tingog magkasama. Pareho sa ni nga pareho sa ni nga view ng sa kilid ko siya tapos kung ilayo-layo lang ko gawa. Ara na well? Preparado ka na da? Ara na? O sige. Yari may kasama ipabati na to sa inyo ang sabat ni Vice Governor John Edward Gando magkasama. Ang Vice Governor sang probinsya sang Guimaras na ginatudlo ni Manong Edgardo Galon nga among una nga nagsumbag sa iya pagkatapos ginpulihan dayon sa iya nga mga bodyguard mga kasama. Ara na well, ara na? So ari magkasama si Vice Governor John Edward Gando. Edward Gando. Vice, ano ni kamatuod ang naglabot sa among impormasyon nga may ginsubbag ka kayo sa agad sa Jordan Wharf?
Wala, hindi na matuod. Abian Francis, hindi na matuod yun. Oo. May mga tao kanina dito ag wala ina sa matuoran. So gusto ko tapos mabatian ang ina statement alin sa iya. Naging sumbag ko siya. Okay. Sa interview naman sa iya, Vice Gov, nang kaya ko sa aga, nag-abot ako sa Jordan Wharf. Yung pamangkot mo ko na kung sino si Edgardo Galon, pag-acknowledge siya nga siya, gulpi mo lang ko na sa gindamhag, panawag sa imo van, kagin asumbag na igo sa tuon nga guya. Hindi ginamatuod. Kasi may mga tao dito kanina, hindi ginaabian Francis matuod. Why ginaya matuod? Okay. Okay. If muna siya ginambal, then probably I would think of filing a case against him. Okay. Kung that would be now liability loss, kay hindi ginaya matuod. Oh. Why ginaya matuod? Pero kayo na sa aga, nakapa-Jordan Wharf ikaw, Vice Gov? Yes. Oo. Mga ano oras, Vice Gov? Sang mga 10 o'clock in the morning, natuko to dito agina. Kilala mo ni si Edgardo Galon, Vice Governor? Hindi, personally, hindi ko na siya kilala. Mhm. But familiar ang iyang itsura. Kay may report nga muna nga may pina-prevent yung amon yung mga tao sa provincial government nga amo sinada. So, amo na gusto nato niya klaruhon sa iya nga partidera, no? Nga we should help each other na hindi nga magbigaran na kasi Lunes ito nga situation ito papuli niyang isa namon katawo so ako ina natabo. Pero kayo na Vice Governor sang pagkadto mo sa Jordan Wharf, wala mo ka mabi nag-istorya sino o wala mo siya patawag o confrontation sa iya? Wala ay mapaililo ako so ara siya mo to dayon karagina gin istorya ko siya ang maganda. Ginistorya mo sa kayo na sa aga? Oo, naka-istorya ako sa iya karagina sa aga. So kumusta mo ang istorya na inyo kayo na? Okay lang pag wala ko siya din sumbag Abian Francis. So wala mo nabi siya nga nag-react sa gipangambal mo o ini nga daw may gamay nga pag-init sa istoryahan ninyo? Wala man. Why? Oo. So, nag-ditso kayo sa Iloilo kayo na? Yes, National Bureau of Investigation ako kay midko ako sa ako niya clearance. Kaya dugang nga gani nga ginambal diri nga ang imo nga bodyguard nga 4 kabilog nagbulig pa sa puti sa iya? Wala siyang wise ang mo sila na sitwasyon kanina. Nagpa-blatter siya Vice Governor Gando kag gin-reach out man namon ang Jordan PNP pero hindi mas lang maghatag details pero nag-confirm sila nga may nagpa-blatter dito. Tangaman nga Ironman News Team nag-reach out man sa imo para nga mabatian mo naman ang imong side. Yeah. So Vice Governor, ano sa mapatyagan mo ning allegation kag ako baga hambal sining biktima nga si Edgardo Galon nga saputi mo ginsumbag mo siya kag pasundan sa saputi sa mga 4 na kabodyguards. Number 1, wala siyang amo sila nga why ko siya ginsumbag. That's for sure. Number 2, kung if he feels na amoy na natabo, then he is free to file cases. Pwede siya ka-file din sa kaso. Okay. So, ano ang mensahe mo sa mga taga-Hordandera nga daw damo nag-message sa amon nga may natabo kayo na doon sa Jordan Wharf? Well, we have a venue for anything. Kung ang iya pamatyag nagrabyado siya, kung ano ang sitwasyon, anong reklamo niya, pwede siya makafile din sa kaso anytime. Pero kasi si Edgardo Galon, hindi siya lain niya ang iyayang na ang iyang political leaning, no? Regularly siya empleyado sa munisipyo pero kapangampanya ni siya sa iban niya sa mga politiko. Kasi it so happened na wala yan at naog ang iyaging kampanyahan. So, amo na siguro may mga grudges na siya pero amo na yung kapangaboy siya sa mga sugilanon ang information sa amon na ginatawag kami diyan niya mga gago, mga mango, mga opisyales siya ang probinsya nga hindi namin. Kaga in fact sa Lunes in papuli niya isa ka
na staff namon nga magbantay kani sa social distancing and all. But kung ano man ang iyang reklamo, pwede gid siya kapasaka sa panubungot. Pwede gid siya ka-file sa kaso. Okay. So, Vice Governor, thank you, Gid, no, sa imong tiyempo kag sa pagsabat sa ng issue. Thank you, Gid, Vice Governor. Thank you. Salamat. Okay. So, natapos ta ang natapos ta ang tingog sang duhagid. Full interview nila nga duha. Radyoman Frances. Yes, Radyoman John, kompleto na. Kagati ang sakay Vice Governor John Edward Gando. Ariyo, simple lang katama, Radyoman Frances, no? Base kung ma-secure sang Hordan Wharf, ang ilang CCTV footage kamera, bla? Ada may ara na CCTV kamera, hindi, bla? Yes, no? Base kung hindi gid man makuha ang sa Hordan Wharf nga CCTV footage, ang sa mga balay-balay das palibot, laban-laban may mga CCTV, madaguro mo? Kung pwede, ma-secure ini sang Hordan Police. Sa mga pulis dira sa banwa sang Hordan, hindi kamo magpasinda ha. Kay ang involved subong BC gobernador, why man kita gahambal kay matigin panginwala sang BC gobernador, alang-alang ta ipatuto sa yani kagin panginwala, ya kagin pasabat ta sa ganit tigin panginwala ya Radyoman Frances. Kabay pa nga di man ni. So, para nga makwa naton, masiguro naton, ang mga pulis dira sa banwa sang Hordan, hindi kamo magpaningkoy kay may ara kamo sang kaugalingon iya nga trabaho nga inyo gid nga hindi pwede nga madiktahan gid ya sang mga opisyal sa gobyerno, hindi ba Radyoman Frances? Ani pero kay na kakuha lang tato informasyon ba hindi sila magsabat? Oo. Ang ilang nga desk officer the willing mag inform pero batian nato on the background. Ang ilang investigador asaway niya gid ang nagsabat sa aton sa telepono nga hindi gid maghatag amalya. Ati kung magamo na nga sugid nasa diin na nga aton ginatawag naton nga demokrasya di magamo naman. Ang Bochilingoning banwa ang probinsya sang Guimaras, why demokrasya da? Ay privacy kuno ang niya. Ano nga privacy man? Diretso lang kuno kita sa complainant, tek mayo lang. Di ang complainant na interview ta na. Kay ang ilang nga ginahambal nga hindi sila pwede kasabat pangod sa ginatawag nga Data Privacy Act. Ang gusto pa kay nato sang investigador, ma-request kita formal nga request ng blatter para makakuha sang blatter sila. At hindi na kinanglanon na kaya naka-interview naman kita sa sa complainant. Ang aton subong nga ginasugo ta ang aton nga mga pulis. Hindi na kasi nga ginapangabay, ginasugo ta, kami obligasyon kami nga magsugo sa inyo kay kami kasweldo sa inyo nga mga yudi patula kamuda. No? Ginasugo kamo namon sa mga pulis na, ginasugo kamo namon nga investigarin nyo ni kay ang gina-complaint hindi basta-basta ni grabing puder sinisang gina-complaint. Ang naga-complaint wala puder, ordinaryo nga tawo, isa lang kakutimoy nga tawo ini ang complainant. Ang gina-complaint niya poderoso ni ikaduha ini nga leader sang probinsya. Bochilingon ang poder sa ni Perte. Dapat iimbestigaran nyo ini sang patas. Kay kahibalo kita nga impluensyado ini ang iya nga ginreklamo. Kita nyo bisan pamangkuton gani kagaina Radyoman Frances kung ma-file sa sang kaso, hindi bala gapang alang-alang siya. Radyoman John. Kay balaan niya nga bisan mag-file sa kaso, may tendency kag may posibilidad na hindi man yapon mag-prosper bangod sang ginatawag naton nga impluensya, hindi bla? May posibilidad. Kag may posibilidad man nga kung magpasaka sa sang kaso, ano igasto ya kay ordinaryo ang iyang nga trabaho, hindi magkadakuan sang sweldo ya, igasto ya pa na sa abogado ya, ang kontra ya abogado na bisi gobernador pa. Hindi bla? Amo lang na galing ang isa din sa aton nga pamangkot Radyoman Frances. Ay, amo niyo. Kung
wala ini ginhimo ni Vice Governor John Edward Gando, may kaisog bala ang ining complainant nga magpanugid nga siya ang ginreklamo. Pwede bala nga maghimo kag magpato-pato ning tigulang nga ini? Pato-patuan mo, busy gobernador, abogado pa? Pwerte nga impluensya sa probinsya? Di bala na Juman Frances? Yes, amo man ang balasihan nato na Juman John nga ang biktima ba't kagi siya sang pagkaagrabyado kay tigin sakit ka pero nagapangalang-alang siya. May mga text yun kita na baton sa buong kilala gidaton no. Lapit balay na namon si Edgar, sir. Ang balita subong nakulbaan na sila, kasi kuno balikan sila kay nagparadyo sila, sir. O, so muning mga kwano, ang Barangay Rizal nga kung sa diin ang Hordan Wharf Proud Jumanjon, ang punong barangay dira gali tatay kuno ni Vice Governor John Edward Gando. Ang barangay kapitan? Oo. Ang Rizal. Oo. Sa man sinulod sa atong informasyon kag nakulbaan kuno na ang pamilya ng sining biktima nga nagreklamo. But kita yung nagapati kita nga hindi man naguro no sa pagka Vice Governor na ni Vice Governor John Edward Gando, tumangon niya na kung ano reklamo. Kaya ito siya nagapati man niya, hindi sakto, hindi tuod. Kag kaya naka-mention siya na kung ano ng aligasyon sa ginahambal sang biktima, ma-file sa kaso kay daw libelous kid, ginaguba siya. Amo nang iyak nang isa partito sang gisabat niya sa aton. But anyway, Di mo na gani ka panghangkat pa sa ganin niya, ti pa sa kanya ko kaso ay balaan niya magadaan ng tao nadlok magfile kaso siya mo. Kasi siyempre, hangkato niya pa nga, ti pa sa kanya ko kaso ay pwede man siya kapasaka kaso, hindi bala Radyo Man Frances. Amo na di sa mga kasama, no? Ang ginatawag naton nga grabe nga impluensya, no? Ang aton nga punto simple lang, ang tao nga ini hindi ni maghambal, no? Kung wala sang may natabo. Kay bisan pagani nga may natabo na, siya pagani nga pangayo pasensya, di bala Radyo Man Frances. amo na kay Nagapakita lang ina dira nga grabe pagyapon bisan amo na to natabo siya grabe gyapon hindi na ang akon nga paglantaw gani hindi guro respeto ning iya kundi kahadlok. Oo, nahadlok siya. Wala ni sang ako sila nga respeto lang. Kastiguhon ka na marespeto ka pa. Oo. Ang buot silingon sini kahadlok hindi ay kay respeto kahadlok. Isa na pamangkot atong Radyo Man John kung ma-file sa kaso, wala gito sa batsaton nga huo. Nagapang-alang-alang gid ang ining biktima. Kag bisan kung pagkuton nato ng mensahe mo sa pagsakit mo ni Vice Governor John Edward Gando, amba niya ati ako nangayon ako gani pasensya. Amba niya sorry di siya bisan ako pang ginsakit. So amo na pero ang ginadayaw man naton sa sining biktima nga bisan amo ning sitwasyon palabot siya sang reklamo kung nagpalabot siya sa informasyon bahin sa natabo sa kaina sa ila dira sa barangay Rizal poblasyon sang Hordan Guimaras sa konsidiin dira ang Hordan Wharf sang probinsya sang Guimaras. Subantayan naton ang mangin masunod kini nga magkalatabo kung ano yan ang magpasakaay gid bala kaso o kung ano ang mangin kapalaran ni Edgardo Galon matapos nga expose niya sini ang ginhimo sa ginatudlo niya nga pagtapungol araman may korasyon man siya nagpa-blatter man siya kag nakita naton ang itsura niya. Ano nga lang gani ni Galon Edgardo kun Eduardo? Edgardo. Oo. Edgardo Galon. So, pero naman dyan, batayan sa Araman Iloilo sa Gyapon, ang mga update kag mga follow-up naton angot sa sini niya balita. Dugang naton nga informasyon, public market ng Barutak Viejo, pasiraduhan buwas Agosto 14 para sa disinfection sa kay Mayor Nielo Bongbong Topas. Ang pasiraduhan sa isa kadlaw ang public market, bangod nga may mga positibo sa COVID-19 sa banwa nila so panigurado lang ini no sang
Abanwati ang Bartak Viejo may kaso sa COVID-19 si WD 2483 ang 64 anyos nga babae taga sa San Lucas, isa ka empleyado sa National Irrigation Administration Regional Office. Ang si West Visayas 2514 ang taga-barangay San Juan nga lalaki nakakadto sa Iloilo Fishport. Ang West Visayas 2515 ang isa ka 41 anyos nga babae taga-poblasyon nakakadto man sa Iloilo Fishing Port. Suno kay tupas may 15 na ka fish vendor ang ginswab. Kung nag-swab test nakita ang duwa nga nag-positibo. Ginimpormar man ni Mayor Tupas nga 48 anyos ang babae nga nagpositibo sa COVID-19 kag nagaobra sa niya apang wala panalakit sa bulletin nga ginpagwa sang DOH. Kamo na madulong natin yung mga informasyon, balita na ginadulong sa inyo sang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka-epektibo nga herbal supplement nga may sangkap nga turmeric, malunggay, ampalaya, saluyot, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Gintingog nga pwersa sa pito para sa kaayong lawas, kompleto ang benepisyo. Nagalimpyo, nagapabakod, at nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas, nag-aprobado sang FDA. Ay quality para kung Doc-Hico Alternative and Health Food Center. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyo lugar. Basta produkto ni Doc-Hico, sigurado, epektibo. Katanan natin yung mga driver na nagabiyahe Luzon, Visayas, Mindanao. Gamit na sang Mega Man Herbal Capsule. Hindi lang epektibo sa inyong mga obra, hindi pati ang paglabing-labing, kay misis. Kag may protection pag ini sa mga kalalakihan nga sobrang stress sa ila mga trabaho. Sa Mega Man, tanong yung problema sa kalalakihan, katulad pag ang problema sa prostate, wala gana kay misis, ay islan ini sang kabastog kag pagka-agresibo. Mega Man Herbal Capsule, duwala ka kapsula kada adlaw. Kinadulong maingi sa inyo builog sa kaalwan sang Higato Abesia Funeral Homes Incorporated and Crematory. Mag-contact lang kamo sa 329-1562 0999-927-8989 sa libre na serbisyo sa mga indigent naton nga mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ang negosyo nga tilawi ang nagaboom sa sining mga tinion. Yani sa 35,699 lang may milk tea business ka na. Ang submit na kamo sa inyong name, location, contact number, tag number of cards na gusto nyo i-avail sa telephone number 0951-646-5714. Ang lang si Third Linyo kag magnegosyo na ng milk tea. Ang milk tea ko Silawi. Para sa Patrol 774, kasama mo sa Aramen Iloilo, Radyoman Francis Pasco. Tata! Aramen. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. So mga kasama, diri sa ato sini nga pangalagad nabatian ng presentation may kang tanan sa sining complaint sang isa ka nagahinganan sa kay Mr. Eduardo or Mr. Edgardo, no? Mr. Edgardo Galon nga isa ka utility sang munisipyo man mismo sang Banwa sang Hordan nga dira na assign kasama sa may Hordan Wharf. Grabe gali no. May kasama ang ginhalinan sa to bata-bata malang gali tinawo gali ni Kwan ni Vice Governor John Edward Gardo ang ginhalinan sini nga nangin kabais ni Edgardo Galon. Galing daw sa ato nga paglantaw may posibilidad nga may dugang-dugang ang pagpanugid sang bata-bata sang tinawo ni Vice Governor John Edward Gardo. May dugang-dugang ang panugid yato sa kay Vice Governor. Ano pa, ang Vice Gobernador siguro may posibilidad naglupok. Ita mo pag-abot may kasama suno sa panaysayon ni Mr. Edgardo Galon. Pagsampot yung sang salakyan, pangita dayon si Edgardo Galon. Pagambal nga ako, sera, ginagapak dayon ng inumol. Oh, di mga kasama, ano bo silingon, mahimo-hibo istorya ning malam? Oh,
sa imo kapasidad nga ikaw ka utility, wala man ikaw sang backup nga mga politiko sa likod. Like for example, abi butang tabi no, gubon abi ang political career ni Vice Governor John Edward Gando no. Butang tabi abansihon tanan nga daan kabalo kamo. May tendency kag may galing kay ti. Bisan sa hambag gina kag bisan sa pamangkot gina sa kay Vice Governor John Edward Gando. Gin pamangkot sa ni Radyoman Francis iti anong rason si ni Vice nga ang nagreklamo ining tao kontra si mo. May matakabati nga nagbungat sa ngati, parte na sa politika. Parte na sa pagguba sa ngaton akong political karera. Di ba na way masakambal nga mo na? But silingo may kasama nga waay. Kung parte sa pamulitika ni gagubo na political career ni Vice Governor John Edward Gando sa Duklayo, guro. Nga butang tabi ining malam nga ini may gabak up siya abi nga mga kontraya daw ay maguro. Kay bisa sa subong nga timpo ang puderoso da sila mangyapon di ba Radyo Manuel? Now, paano abi nga sa amo sini nga kapasidad sang isa ka malam ni sang isa ka tao nga ini? Patu-patuan mo imo bisi gobernador na abogado pa? Patu-patuan mo nga ikaw gisumbag? Sa kahadlok mo lang siguro hindi ba Radyo Manuel? Kag naano pagidayhan siguro nga orsa ni Vice Governor John Edward Gando naano pagidayhan siguro nga orsaya kag pamirsaya kon pananglitan nga ginpato-patuan sa sang malam nga ini. Itabo kag ina pamatian mo tingog ya sado ka simple, sado ka slow, sado ka hinay, sado ka daw sa wala lang. Di mga kasama, pato-patuan ka na katao, hindi kaya manakig? Patrol 774. Ang problema lang may kasama kay pati aton nga mga pulis. Sumo nagapahimunong ka sa Hordan Police Station. Kung kapamati na ang pulis naton sa may probinsya sang Guimaras. Ang provincial director sang sang Guimaras Provincial Police Office. Bakula ng hipe mo sa may banwa sang Hordan. Imbestigari nyo ni sang maayo. Hindi nyo na paghulata nga makalabot pa diri sa opisina ni General Pamuspusan. Hindi nyo na paghulata nga makalabot ini sa opisina ni General Pamuspusan. Imbestigari nyo ni nasakit ang tao may pilas. Kung ordinaryo gani nga tao ang napilasan kag ang nagpila sa iya gina-report nga may impluwensya, mapahimunong kamo? Mapawala kamo? Pero kung ang tao gani, like for example, balis karon tabi Radyo Manuel, si Vice Governor John Edward Gando abi among ginsaputi tapos siya abi ang may pila sa guya. Laban-laban hasta subungga pulaw pulis siguro imbestigar mo. Patrol 774. Hindi nyo na pagabuta sa punto. Mga kasama nga mapalabot nato ini sa opisina ni General Pamuspusan. Gani kung gapamati dira ang pulis sa may probinsya sang Guimaras. Most especially ang hepe sa Hordan Police Station, imbestigarin nyo ni. Pangitaan nyo ang CCTV footage. Hindi pwede nga wala CCTV dira sa Hordan Wharf. Kag hindi, unahan talaga mong ganaan. Basi bala ang gagwa, bala nga ang CCTV footage, bala way makwa kay guba, bala ang recording. Patrol 774. Nugay ka mo sang, na panaunahan talaga mong ganaan, kaya mo na pirmi alibay nyo. Patrol 774. Imbestigarin nyo ni. Hindi nyo na paghulata pa nga kami ang magkadto dira sa Guimaras ka mag-imbestigar. Sa mga pulis dira sa may probinsya sa Guimaras, most especially dira sa may Hordan Police Station. Imbestigarin nyo ni. Pakita sa amon kung ano ang nag-prosper sa natabo. Kay nakahibalo kita, may ara sina dira nga napahamtang nga CCTV kamera sa may Hordan Wharf. Ang CCTV footage i-secure nyo na ina nga daan kay gusto namon ina nga makita, gusto namon ina nga malantaw. Kay ginapanginwala subong ni Vice Governor John Edward Gando nga siya ang nagkastigo, ang nagsumbag sa sining complainant upod sa iya nga mga bodyguard. Patrol 774. Sa complainant sa kay Edgardo Galon,
Kabay pa kung tani nga magpangisog kung sa bagay may edad ka naman. Ano ginang ginasagi mo siyang kadlok naman? Abi testingi man abi nga ipakigbato abi imo nga kuan be imo kinamatarong bi sa edad mo na lang. Magabot sa punto nga total white ka naman sini. Ganansya ka naman 59 anyos ka na. Dahil po sampol, tinuntuhan ka, di kag hanusan ka na, ba at least balaan sa pumuluyo kung sino man o si mo da. Sinumbag ka na gani, wala pag respeto, si mo pagkatigulang. Patrol 774. Grabe, nagiging sobra-sobra nga waslik poder ni. Hindi nagiging sakto magamo ni. Kung pabayaan naton ini mga kasama, masigi-sige ini pilakadlaw nga ang probinsya sa Guimaras basi pilakadlaw, wala na inadira sa ginatawag naton nga ining demokrasya. Tata. RMN. Basi kung hindi magluntad ang demokrasya dira, kay bisan sa gamay nga butang mangwaslik poder sila da. Hindi nyo na hulata pa nga makalabot ini sa ibabaw. Patrol 774. Oras na ton mga kasama, nakalabot kita sa 15 minutos na nabili ka magabot ang alas 12. Mga balita mga kasama, buylog ang ginadulong sa inyo sa kalwan sang TCK. Ang TCK mga kasama, the Colon King, importante ini para sa aton nga ikaayong lawas nga. Ang TCK may kasama, may-ari ini sang sini ginatawag naton nga soluble dietary pectin powder or fiber nga maayo para sa colon health. Ang pectin nagapilit sa kolesterol sa aton nga gastrointestinal tract nga ginapahinay makasama ang glucose absorption paagi sa pagsiod sang carbohydrates. Ang mga microorganismo sa aton colon nagabulig ini breakdown sang pectin kag magabuhi ini sang short amino acids or short chain amino acids nga may positibo nga epekto sa aton ikayang lawas. Dugang pang ang TCK may lemon extract may kasama, nagabulig ini flush out sang toxin halin sa aton nga atay. Ang aton nga atay nagaserbi ini nga importante nga bahin sang filtration system sa aton sini nga lawas. Rason nga kinanglanon aton iabligan pinagi sa pagdetox gamit ang TCK o kon the Colon King. TCK the Colon King mas epektibo nga suplemento for healthy sugar levels, weight loss, and immediate constipation relief nga wala nagakutoy aton tiyan, no? So for healthy digestion, nutrition, and immediate constipation solution, mag TCK na kita. Available na sa mga butika. Tawag ko kung mag-text sa 0998-550-4533. Kag sa ato naman nga mga tagpalamati magkasama gapangita sang maayo ini pampapino supat. Pampapino supat, pampapino lawas, dula arikes, dula alapa punggod, kag mga arikingking. Mga kasama gamit sang guava with tea tree soap. Ang guava with tea tree soap may madamo ini nga mga ingrediente kag kalakip diri sa ingrediente nya amo ang moringa extract nga nagahatag sa aton panit sang madamo nga benepisyo. Ang moringa extract for skin, mga kasama, may ara ini sang vitamin A, B, C, D kag E, no? Ang moringa may abilidad nga mag-moisturize kag nagahatag ini sang nourishment sa aton nga panit. Dugang pa nga ang abilidad sini ang mag-deep cleansing nga nagatabang sa aton skin cells kontra sa mga free radicals. Ang mga free radicals nga ini amo ning rason kung nga madasig kita magtigulang kag magka-wrinkles mga kasama sa panit, no? Kung handom nyo nga maghamis ang aton nga supat, mag-guava and tea tree soap na kita. Dugangan pa ang puwersa sang moringa, leaf extract, aloe leaf extract magkasama, salicylic acid kag sulfur nga naga sanib puwersa agod nga ma-inhibitar ang pagtuhaw sang any skin issues. Anhon nato ng hamis nga panit, mga kasama, kung damo kita sang kalunggo. Ang nagapanguna nga hilikoton sang guava and tea tree soap amo ang pag-prevent sang pagtuhaw sang pigsa o kun uyapos, ringworm, alipunga, kalunggo, acne kag pimples nga nagabulig man ini sa gang sang aton kontra sa ining ginatawag naton nga skin itchiness o kon ining arikes no? Eczema, psoriasis, body odor, dry skin, wound infections kag madamo pa nga mga skin diseases, no? Ang guava and tea tree soap may kasama
ang the only family soap nga nagapahamis ang panit, antifungal, antibacterial, antiviral nga available sa market subong kulang proteksyon sa aton nga habon gani mag-guava with tea tree soap na kita. Available sa ang guava with tea tree soap sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Available man mga kasama sa mga grocery stores. Kung may pamangkot tugang tawag sa 0998-550-4533. Patrol 774. Kag sa aton nga mga kauturan nga pangitas ang vitamin C, Dr. C vitamin C mga kasama. Ang Dr. C vitamin C kinanglanon nato nini, no? Para sa pagdugang sa pagpabakod sa aton nga immune system. Nga Dr. C vitamin C. Kaya ang Dr. C vitamin C mga kasama, ini siya ang pure nga sodium ascorbate kag pure nga alkaline vitamin C. Puro crystal powder ang unod sa iya sini nga kapsula kag himo ini sa C vegetable ang iya sini nga kapsula. Mas kinala ini kay bangod nga malawig na ini sa merkado, gani mag Dr. C vitamin C na kita. Mabakal nyo sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Patrol 774. Ayos, o sige. Mga kasama sa ato sila nga pagpangalagad, check na to dugay report kay informasyon nagikan kay Radyoman Aldrin Sukinya. Ang mga balita may kasama ni Radyoman Aldrin Sukinya, buylog man nga ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee Mix. Ari kapiglio. Ang kape ko subong daw November 2 na ba? Pagambal ka November 2, perti katugnaw eh. Be? Bisan tugnaw na pero namit gyapon. Amo na may kasama ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix may kasama may reishi mushroom extract, may mangosteen fruit extract plus may vitamin D3. May kafe ka na, may vitamin D3 ka pa. Bakla nyo sa mga butika ha, kag hindi magkalipat, inom naman kita may kasama sang Life Extension Vitamin D3 para ini siya pampakulpa sa mga balatian sa lawas ta. Most especially ang balatian nga kanser. Ang balatian nga kanser mga kasama, delikado ini kay nga ginataningan kabuhi mo. So kung ang importante sindri dapat mga kasama para nga mag-prevent nato ng pag-develop sang cancer cells sa aton nga lawas, vitamin D3 ang kinanglan. Life Extension Vitamin D3 makabulig man ini mga kasama sa pagpahagan-hagan kag magkapabakod sa aton nga lawas nga hindi kita matapikan sang virus, most especially ang coronavirus. So pangitaan nyo may tatak LA Life Extension Vitamin D3. Bakla nyo sa mga butika. Patrol 774. Kag kung balanyos naman ang paghambalan, simpre wala sang iban. Nance Liniment Oil. Di bala Radyo Manuel? Nance Liniment Oils para sa pananakit sang lawas, likod, hawak kag balikawang mga kaluta-lutahan mo da, mga luku-lukuan mo da, mga tanano, mga frozen shoulders mo da, tanan na, no? Nga mga problema sa pananakit sang lawas, tilawin ninyo magkasama ang Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil, mabakal nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Plus, Nance Corn Coffee na lang dayon para sa butol sang tiyan kag migraine. Mga kasama, produkto sang Herbs Med, mga kasama, ang Nance Corn Coffee. Makapabulig ini sa ato sining lawas, dugang man pabako sa ato sining resistensya. Nance Corn Coffee, bakla nyo sa mga butika. Patrol 774. Ay, Moriones, tigara po ni Santissima ho. Katapos kung furniture, gani ang paghahambalan, furniture trends ang inyong pangitao na. Basta furniture naman, mga salaset, mga bedroom set, mga dining set. Ang dining set na ito, sari-sari, na kumplito na mayara sila nga 4-seater, 6-seater, 8-seater, 10-seater, mayara sila gani nga dala supper. So, laba na sa nga pagkalamisa. Nami sina kay mga solid, ina pwede ka mo kapili, mayara nga marble, mayara nga crystal, mayara nga solid wood. So, pili lang ka mo da ara sa may furniture trends mga kasama. Ang furniture trends ara na pahamtang sa may dalan sang Cornel de Leon, Valeria Extension, Barangay Nonoy City proper. Tawag sa 3370200 or sa 0998-589-7892. Ayos na! Patrol 774. Sa ilo kita magkasama sa mga balita na nagikan kay Radyoman Aldrin Sukinya. TYRI Radyoman Report. Nagreklamo diri Sir John ang mga transient vendor sa Iloilo Terminal Market
ay wala untat ng pagpanglagas kag nagapamangkot sila. Kung pwede, kung alagib lang pwede, makabaligya sila o kung hindi sila makabaligya. Kaya kung ang desisyon diri sa aton nga syudad, hindi na lang sila mabaligya, no? Ang ila diri pamangkot, kung bala, makabaligya sila o kung hindi, sagwa sang Iloilo Terminal Market. Di nagkakabalaka sila kay kung diin sila maplastar, kulpilas na lagton. Kag hindi pa kag sitaon. Tuno sa information na ginapang ginapang haras pero hindi man gulo haras ni kiti ang aton nga mga katapo sang pulis PSMO ang nagalagas sa mga nagabaylar sa social distancing. Ugaling kay ang palamangkotanon diri kung pwede mo lang kuno, i-declare na lang hindi sila mabaligya na lang Kasi wala man sila pastaran, magbaligya dito sa may halandun ni Street Tabi. Nagsun man sila. Mabaligya dito sila sa tabok ng Iloilo Terminal Market, kaya tabog man sila. Tidiin sila mabaligya. Tama ng palamangkotanon lang sa aton nga mga transient vendor sa Iloilo Terminal Market. Kaya kung mag-desisyon ko nga hindi sila mabaligya, hindi sila mabaligya na lang So, total na lang yung bal na kailang hindi ka mo mabaligya na lang. Hindi na sila mabaligya. Ikaw kung mabaligya mo sila, wala mas lang sa sakto nga plastaran, kaya sila balaligyaan. Kaya sila, tawgas man sila. Sila ka pamangkotanon diri sa aton nga mga kauturan ng mga transient vendor sa Iloilo Terminal Market. Samtang, isa diri ka tatay, ang pinapungol ang yasining nga umagad. Pagkatapos nga nangimon ang umagad, kaya sining nga tatay. Umagad yabi. Ugangan niya ginpangimulan niya. Kaya rason nga ini siya ang sumbag, pero nagbalos man diri umagad, sinumbag man nga sining nga tatay. Kapungulay sila nga duwa, rason nga nagdangat sila sa pulis. Pagkatapos nga nagpatunga man diri ang bata nga amo ini ang ginawayan abi ang babaye, pero paglabot sa police station, nagpasensyahan na man sila. Natabo ini sa barangay diri, sa mga distrito sa Lapas sa John. Ang tapungulay isang umagad kontra ugangan. Nagabot na ang bangkay sining bata nga biktima sang dinggi. Ang bata nga 15 anyos, 15 na student niyo sang sa kaskulahan. Ang napatay sa dinggi, tari na kulong bangkay Adria. Sa may Lopez na, Norte, distrito sang Lapas sa Sergion. Makalaloy nga bata, pagkatapos niya, ang gindala sa West Visayas State, hindi mabuyan niya sinihulam nga kabuhi. Update na nato na, para ma-aware man nato ng atong mga kauturan, na maghalong kamo sa subong at simpo, wala na ng simpo, bisan di lang mag-itlog ang atong mga lamok, mga tugas ang pitik-pitik, agod nga magdamo naman ang mga lamok. Halong lang sa aton nga mga kauturan. Ang mga tamad na balita, ginatamihan ko lang bilog nga pumuluyo sa Naburot Island, San Dionisio, Iloilo. Nag-mensahe diri sa John, kapamati sila to. Bilog nga barangay, ginaya. Exclusive RMN na Iloilo. Sa din nga barangay? Sa Naburot Island, San Dionisio, Iloilo, sa Kagawad Bano, Santo Bano, mga Gonzales family dira, na nagpamati. Si Kapitan kapamati, mga barangay official. Exclusive na bilog nga barangay ha? Oo, bilog nga barangay. Ako sa bagay, hindi ta na sila nga hambal nga exclusive sa bilog nga barangay, kundi bilog nga syudad kag probinsya sa Iloilo exclusive sa RMN. Sobrang do katikalo nagisaton ba? Joke lang na. Pero ako na ginamba ko bilog sa San Dionisio, o kung Naburot Island. Bilog nga island ginawa. Grabe ha. Pati Arimen sa John. Gumaysig siya sa ating dito. Mga pamilya Bano dira sang Naburot Island, San Dionisio, Iloilo. Ang mga tamad na lang nga balita, gikan na ginamang sa distrito sa Lapas. Radyoman Aldrin Suqueño, Tatak, RMN. TYRI Radyoman Report Patrol 774. Ayos na batehan magkasama report na informasyon nagikan kay Radyoman Aldrin Suqueño. Mga balita, builog ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Gold. Mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Bangod kay ang Santon Plus Gold, gindugangan sang iya nga mga ingrediente.
Pero sabi sang mangustin, amarguso, balonggay, spirulina, kag ahos. Gani ang Santon Plus Gold. Ang mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan, no? Mga kasama, mag Santon Plus Gold na. Bakla nyo sa mga butika, malapit sa inyo nga lugar. Kag sa ato naman nga mga tagpalamati sa mga ginika, sa mga kwanda, sa mga nanay, kag tatay mo, sa especially sa mga mag-asawa, kung si Mister gani magpanguhit, kag daw ang tigpamalo, nabi subong sa manok mong mga muning mainura sa well, tigpamalo na sang manok. Yang pamalo sang manok na hambal ya, tigtuloslok! Tenglain lang da, kung magtigtuloslok man sa matuod, pero galing ang problema, no? Kung ang inugtuslok mo, maluya. Amo na ang problema. Para nga hindi magluya, mga kasama, ari ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, mga kasama, 2 ka kapsula sa kada simana lang. No? Twice a week lang testingin nyo mga kasama kay mapamatudan nyo. Ang edad nyo nga, ang edad nyo abi 40, mabalik sa 18 ang performance. Amo na kakampyon sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo sa mga butika, malapit sa inyo nga lugar. Aber, tastaran tanani, ang naga-request na din naton nga mga viewers kagabi, damo-damo ni sila pang kwanon taga mo pang acknowledge taga mo dugay-dugaya. Ang ilang nga request ni Radyoman Will kagabi, kwan mong baliling kag mitulo. Tiyang aton akong namunit gali. Tanggin kanta ko kagabi akong namunit. Susubong baliling naman Kamo nang inyong nga request mong. Wari na. Si Michael Sardia, Sigmaruhan Catalan, si Nancy Biado, Ellen Torino Esmeralda, Gigi Rose Ledesma Gayas, sino pangaride, si Julie Kitko, baliling ang iyang request, si Daicoret Hipilano, sila nga idol, taga-Icor lang hindi si Imo ha. Hindi mga taga-Icor, actually palangga ko sa mga taga-Icor May ara lang pila ka mga taga-Icor nga mga amotong ginhambal ko sa inyo, pila ka mga taga-Icor nga wala brain cells. Amo na sa hindi sakon po ang mga taga-Icor iya nga may mga brain cells kag nagagamit sila brain cells, palangga ko nila. Kag palangga ko man sila. Pero ang ilang nga management amo gid ang lawlaw na amo niyang akig-akig ko. So sa kay Josephine Imulaga Sigura, si Verna Salvilia, Porkchop 91, si Jackie Spears. May gabi sa kay Jackie Spears, sa kay sino pang ibande? O tanan-tanan naton nga mga estudyante diri sa Patrol 774, no? Mga kasama, ari na ang aton nga kanta para sa ato sila nga mga kauturan. Preparar na kamo. Ready na. Ay dito na dulao. Na-preparar ko na ni. Ari na. O, ready ha? Paliling nga request. Ready! O, be. Ara! Uy, bayaw. O, liwat. Ano nga way masuguran sa puno. O, fire! Sige na! Liwat, kay way taga papuno, liwat. Okay na. Modya ka baliling sa katahon, tinggas pa sa puting paypayon, sa kasing paganda yun. Teras ka nga ngay ang puno. Tila ka baliling layo-layo, sitang kay baliling pasibuto.
baliling di ko makita. Gugma ko baliling magahulat. Taliwala ning balod sa mga luha. Tila na baliling layo-layo. Sitang kay baliling pasibuto. Bangka bunal baliling di matuyo. Urong kau baliling sa malayo. Bangka bunal baliling di matuyo. Urong kau baliling sa malayo. Ay! Sobra-sobra to. Para may kasama, may itachimpo diri sa aton nga pangalagad. Salamat sa aton sila nga mga tapalmati sa aton nga mga kauturan. Sa ngalan sa aton nga mga RMN reporters, Radyo Man Francis Basco, kag Radyo Man Aldrin Sukinya. Thank you sa aton nga mga viewers, Runa Mahadukon, Junitinya, Ficapada, Mary Ricabar, Dayang, si Rona Tahong, Berna Salvilla, Daicorete Pilano, kag sa tanan-tanan si Cherry tanan nga mga viewers naton, pasensya gini ko na kamo tanan maubos kay mantiway na ta tiempo diri sa ato sa nga pagpangabwas. Mabawi ko kay Biyernes, kag Sabado, Biyernes kag Sabado, no, mga kasama, mabawi kita diri sa ato sini nga pagpangalagat. Sa sa aton nga mga reporter supod aton diri sa Technical o sa News Center, unaton si Radyo Man Sanipunay kag Radyo Man Mia tayo. Unaton diri sa technical side, Radyo Man Wilfrido Gabino Talaron Jr. sa transmitter. Unaton si Radyo Man Bernard Iscaluna, Bugal sang Kalibo. Ako naman ay iyo kasama, Radyo Man John Alojado Capulon. Tatak RMN. Comments, suggestions to the preceding radio program may be referred to the National